Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanag Tohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sang aga. So mga kabombo, good morning and have a happy Sunday subong. No? Subong adlaw, Domingo, February 6, 2022. Subong naman nga bersyon kon edisyon sa ato ning palatuntunan ang Good Morning Philippines. So welcome diri sa inyo no kag sa ato mga listeners subong nga aga kag hindi ka mo magkalipat no. Actually kami ang mabatian kag inyo man matan-aw sa Facebook no kag sa ato ning mga sa YouTube channel no. Hindi ka mo magkalipat dira sa Facebook naton nga mag-search sang fan page sa Bombo Radyo Bacolod. I-click nyo dira ang like kag ang follow para matanan nyo ang mga live stream kag ang mga latest nga mga happenings sa aton diri lang sa number 1 radio network sa Bacolod, ang Bombo Radyo Bacolod kag sa YouTube no. Please click ang subscribe button kag ang notification bell kag kamo ang ma-update namon man sa mga dugang pagid nga mga balita kag mga programa diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kag may mga dugang kita nga mga topiko subong no. Before ina no kami anay ang inyong mga makaupod. Bombo Yanizil Minardo. Kag Bombo Franz Andrew Burgos. No, welcome diri sa aton nga palatuntunan ang Good Morning Philippines Bombo Liani. No, may ara kita sa nga pila ni ka mga bisita no nga aton nga mga kaupod subong aga sa Domingo no February 6. So do ka dasig lagi sa aton nga panahon. Before sina Bombo Liani ato na introduce ang aton nga bisita.
Yes, sa Bombo Andro, no? So, ini ang aton nga mangin na bisita, isa gini ka snapping nga pulis sa Bombo Andro, no? Kung sa diin, ini ang ila, bala nga ginasaot nga dance craze nga may title nga Turagsoy Bombo Andro is nakaabot na sa 35k reaction. Wow. So, imagine na bala Bombo Andro, na diri sa bilog nga Western no Visaya. So, ini ang saot nila. So, kabalog kita nga Bombo Andro, may istorya gini sa likod, no? Hindi lang ni basta saot. So, may mga Correct. hashtag gini sila. Karon hibaloon naton ina Bombo Andro kung sino aton nga mangin kaupod. Ini ang commander sa nga Special Action Battalion 6, si Sir Ryan Manongdo. Okay, sige tayo balon na naton karon no kay do mga post ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo Bomboliani. Do pero may mga saot-saot no. Do si Sir Manongdo talented Yes. magaling no. Correct kada Bombo Andro, no? Wala lang kasaot ga kanta pa niya Ba? sa Sir Ryan kang mapinalanggaon gid Bombo At Andro. kilalahon na nakaroon no kagibalon ta na Bomboliani ang ilang nga mga programs no kagang iyan nga mga projects. Sige, kag sa duga pa nato nga bisita karon no ang makaupod man nato no Bomboliani mga kabombo ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry nga si Ma'am Rachel Nofable kag i-introduce na actually Bomboliani ang sa Negros showroom kag ang One Town One Product Hub managed no nga ginamanage ang Association of Negros Producers kaga ang pila pagid ka mga presidente no sa nga pila ni ka mga grupo kag mga advocate man Bomboliani Yes. natuhoy sa pila ni ka mga local products naton no ti basta Department of Trade and Industry diri sa aton sa Negros gina-promote gina nila ang suporta lokal no suportahan nato ang Yes. aton nga mga lokal diri nga mga produkto kay subong do damo gid Bomboliani na piktuhan sa pila ni ka mga asod-asod man nga mga kalamidad no nga mga negosyo so kilalahon sila naton karon no ang pila ni ka mga president kag mga ang vice president mismo no sa nga ANP kag ang president nila for this advocacy Bomboliani aton isla karon na kilalahon kag sa dugang pinato nga mga bisita no ang mga dug enthusiasts nila actually Bomboliani. Yes. May pila ni ka mga members diri sa nga care, no? So, ato man isla karon makopod, no? Si pila ka mga doktor, pila ka mga trainers, pila ka mga dog advocates, no? Kag mga Yes. animal welfare advocates pagid ra Bomboliani. Kay because subong nga bulan sa February, kabalo ka naman Bomboliani kung ano ni ang celebration nga ginahiwat naton basta sa bulan sang Pebrero, no? Amo ni Yes. ang Valentine's Day. So ti ang gina-promote ni nila subong Bomboliani, amo ni ang 51st dates, no? Ti ato ni sila karon kilala kay may mga events ni sila for this coming February, no? Ato man karon makaupod Bomboliani si Ma'am Mary Grace Gonzales, no? Actually independent animal welfare advocate ni siya kag permi man siya naton din makaupod man. Nato isa ilan nga mga projects kag plans, no? Especially sa sininga bulan sa February natuhoy sa mga Ido Bomboliani. Kag sa aton nga pinakauli nga bisita karon no ato man ni makaupod actually Bomboliani Bacoleño ni siya but Yes. nag-obra ni siya sa Cebu pero may initiative siya bilang magbulig si Seg pareho ya Bomboliani paagi sa pagpanagtag sa mga tents ni no na kahapon nadumduman mo tong sa Chicks area to si Vice President Lenny na nagtag man to sa Yes. mga shelter ano to kits no Starter kits. Oh, starter kits no so ang ato ning kasi manwa man o Bacoleño but ato siya subong sa Cebu tinagatag siya sa mga tents si balon ni naton kagang iya pagini mga kopdanan sa siniman nga project ya no kag ato kibon ni naton ang istorya sa likod kun nga ano gid ang nag-push ni si Iya Bomboliani no nga managtag sang pila ni ka mga tents sa mga homeless ato ni karon kilalahon si Sir Arnel Dumalaog no but he's from Bacolod pero ato siya subong sa Cebu Bomboliani amo na no mga kabombo bantayan nyo na karon ang dugang pagid nga mga talakayan no kung pila pagid ka mga topics diri sa atong palatuntunan no kami ang inyo makopol for 4 hours sapat ka oras nga programa nga mo ang Good Morning Philippines. Bomboliani, welcome and good morning sa imo. Yes, good morning Bombo Andro. Good morning man sa aton nga tumalanaw subong kag mga taga Yes. Palamati. So kamusta dira ang aton nga Domingo? Muna na pamangko. Di kamusta ang Domingo natin subong, no? Subong adlaw di kadami isang panahon sang tiyempo. So Bomboliani basta Sunday daan ari gining pagtilipon-tipon sang Yes. maghimata, no? Correct nga daw. Happy weekend sa aton nga tanan. Kaga Yes. Bombo Andro, sini nga February, gali madamo kita sang ginaselebrar, no? Hindi lamang Valentine's Day. So may ara man nga subong is a dental month man Bombo Andro. So Okay.
Pila na lang kaadlaw, no? Valentine's Day na Oo, Bambo no? Andro. So may Mayo lang ni na ang may mga ka-date-date. Wow! Dahil Bumbuliani, anong plan mo for this coming February 14? Lunes, inang adlaw. Yes, so kung may mga hagad, ti malagaw tayo. Do open man, available man subong. Yes, in an open relationship Um, kita sa buong Bambo Andro. Ate, ano lang, hagan-hagan, no? Talang no, sabong. So, sa itong mga kulturan, basta February, Bumbuliani, mga kabumbo, kabalo ka mo, si Bumbuliani, ano yung paborito, yung mga bulan mo, February? Bambo Andro, biskan kulang ni saya sa inadlaw ang Pebrero, yan, no? Oo. Kompleto, gid kung kaupod mo ng imo mga pinalangga sa Yes, kabuhi. namo na dapat, no? So, sa itong mga kulturan, dira, no, tibantayan nyo dira kami mga topics na, no? Sa dason naman, no? Kay may mga talakay kita Bumbuliani sa mga love stories naman. At ibantayan na sa atong mga kulturan. Kasi syempre may mga kanya-kanya nga may istorya, especially sa pagsug-alaw sa Valentine's Day. Yes, sa Bambo Andro, ka smile gid si Bambo Anthony, no? Nakilig na sa, no? Wala pa February 14. Si Bambo Antonia, kabalo naman tanaw bilang mga pamiliman, no? May inspirasyon na sila yung Bumbuliani. No, so sige, no. Sige, bantayan na ng dugang pag inato ng mga topics for today. But Bambo Anthony, balikan to nato ng patrol. Na-check to nato kay sugpunan tani, no. Antis nato padulungan ng aton nga unang nga bisita. Kapod sa kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, no, ni ang commander sang Special Action na Battalion 6, no. Sa iyan nga story man, no. Samtang kita, no, ibalikan na nato ng patrol, no, especially sa may bahin sa Barangay Alihis. Kay may nagluntad nga sunog. Sinilanggid man nga aga, no, kag base sa information nato nga baton, isa ini ka residential fire, no, o na residential dira ang fire incident, no, sa nasiling ni nga barangay mga kabombo. But subong ti samtang patrol, no, kay Bombo Grace ate sige, no, balikan na lang siya nato karon. Bambo Anthony, but subong padulungan nato nga unang nga bisita subong, no? Si Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, Bumbuliani. Sa Bambo Andro, no? Ato na ni hulat-hulaton kay Yes. ginahanangan taman Oo. so kay aga pakadto pa lang man ini sa iya nga puluyan Bambo Ate, Andro. sige, no? So, naga-prepare pa man si Sir Ryan Manungdo. But subong, no? Ang sitwasyon naton dribla sa Bacolod, Bumbuliani, kung obserbahan mo, no, damo isubong sang mga dapat diri naton man nga talakayon kag pagkatutukan man, no. Subong tion ti ang aton diri nga kaso sa Bacolod do ano man, no, doon nga may mga pagbag-o o kon improvement man kay basi baladason nga bulan Bumbuliani o kon before magabulag ang bulan sa February, Yes. basi man naog na kita sa alert level. Correct gada Bambo Andro. So, kooperasyon na gada sa kada isa kag isa, no? Kay isa subong daw nag-amat-amat naman lower ang cases diri sa Correct. COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Kag mismo naman Bambo Andro sa bilog nga Negros Occidental. Insakto gini na, no, kay subong ti as of now, ano kita no, alert level 3, so may mga plans ng aton pila ni ka mga ahensya sa gobyerno, especially sa mga bulutuan bala kay may plano na to Bumbuliani nga sa Western Visayas, may mga targets na sila nga not less than 80 schools, no? Nga makabalik sa face-to-face class. But hindi pa na matumod kung ano ni ang mga grade levels. Kay probably buwas nga adlaw, tiyan mo na ni Bumbuliani ang pagsugod sang nationwide nga vaccination, especially sa mga 5 to 11 years old nga mga kabataan, no? Nga makabaton sila sang ilan nga first dose for this COVID-19 vaccination, especially amo ni ang brand nga Pfizer, no? So, Yes. because na galagas man mismo ang aton nga gobyerno nga malabot nato ng herd immunity sa bilog nga pungsod, kay kita diri sa Bacolod yung Bumbuliani herd immunity na kita 101 point something percent na kita, sobra na kita sa herd immunity nga gina-assume naton nga for 80% to 90% isubong sobra na kita, no? Do kadako na gid Bumbuliani sa aton ni nga improvement bala when comes sa vaccination, do ka namin Yes. gid man pamatian, no? Kay mismo tingaton din nga lokal nga gobyerno nagatingwa man Bumbuliani. Correct gada Bambo Andro, no, kaga madamo sang gaka-develop subong nga mga vaccine bala sa nalain-lain nga lugar Bambo Andro. Sa Bambo Andro, no, subong nga weekend. So No. gusto lang naton tamyawon man ang PIO ni bala sang Nopo. So naga patamyaw gid sila gapangayo pa ka-date Bambo Andro. Wow! Gapangayo sila, no, ti
time will come, maabot gina, no? For that, sa amo na nga mga ginaayo Manila, no? Nga hulat-hulaton lang kay Bumbulian, yung mga mga butang, hindi na naton niya hindi na naton mapaktan. Yes, No? correct. Maabot gina iya. Yes, correct. Hindi lang pagdalion ka no. Oo, hindi lang pagdalion, because no? God Oo, yan. can have a perfect Oo. timing. Hindi lang hindi lang nato pagdali-dalion kay may ganyan ba nila, God's perfect timing. Yes, Oo. Bombo Anthony. So, Bombo Anthony, so pwede Sige. natin i-call dira si Sir Ryan Manongo. Sige, no? Check naton, be. Ang Oo. last nga dialed number dira Bombo Anthony. Sige, kay kung kung doon lang alang pa si Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo sa iyabing video dira. May mga graphics na makita dara nga na-share, no? Ang na-provide. So, try ta ni siya via phone call ang anay, no? Para istoryanin naton ang latest nung kay do sa nagliga pinang mga postings man ni Police Lieutenant Colonel Manungdo Bomboliani. Nga do ka mga tahong gid sa mga galaw sa mga kapulisan naton nga kaupod niya. Yes. Pampa good vibes kita per me, Oo. Bombo Andro, no? Wag gina, insakto gina dapat pa good vibes kid kay subong nga panahon kalabanan sa atong mga kulturan problema gito. Problema to. So hindi lang tanan balang negative lang gid nga mga news and mga news ang atong nga mabatian. So diri no mga lighter side naman kita no sa atong nga mga kapulisan ang mga pulis natong Bumbulian kabalo naman kita nga adlaw-adlaw niya may ginapangatubang nista nga mga mga danger bala no Yes, sa ilang nga kabuhi no. So hindi tanan nga padalman bala no ang amo ni nga mga butang. So dapat mangin look into brighter side naman kita no. Hindi lang kita permis sa mga problema di kaso di no. So dapat mangin tagada man siya po naton bala for ourselves bala no. Nga nato ni nga tagaan gid naton sa importansya nga ato man nga kaugalingon bala Bumbulian no paagi sa munibing nga mga Yes. ginapatuman o kung ginaobra sa ato ni nga mga kapulisan Bumbulian. Correct ka na, Bombo Andro, no? Kay inibilang aton nga mga kapulisan, biska na day off ni sila ya Bombo Andro, no? On call gini sila sa gihapon. Yes, correct. O, correct na. Ito mo na Bumbulian ang basta Call of Duty lang inambal nila. Bes pa na debing mga hitabo dira, no? Kung holiday dito, sa iban nga mga trabaho, holiday. So, sa aton yung mga kapulisan yung Bumbulian, why na nasa gani ka pauli sila yung mga families dito, no? Yes, correct ka na, Bombo Andro. So, ginapakigangutan nato na subong, no? Ang si Sir Ryan Manungdo, Bombo yan. Sige no. Sige. Samtang nag-establish kita. So Bombo Anthony, try naton biliwat ng patrol, no? Check naton kay Bombo Christine Lobaton. Kung ano na to ang update sa sunog, no? Nga nagluntad sa Barangay Alihis. Samtang nag-establish kita sa ato nga contact with Police Lieutenant Colonel Manungdo, no? Subong nga aga kay isama ni siya naton sa pinakauna man nga bisita subong diri sa aton sa Bombo Radyo Bacolod, no? Ato ni pagatalakay man siya ang iyan nga mga dance craze, no? Mga dance moves na ni Yes. Police Lieutenant Colonel Manungdo, no? So sige, samtang kita sa patrol, Bombo Anthony, lang kita groanay, no? Maghatag lang kita na sa plani ka mga importante nga mga paybalo, no? Kag padulungan naton liwat ang patrol for the update, no? Sa sininga sunog dira sa Barangay Alihis. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang Paradyo Bongo. Time check, 31 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sang aga. Mga kabombo, welcome back to sa itong kablatuntunan ng Good Morning Philippines. Padayon, kaming inyong kaupod. Bombol, yan Zil Minardo. Kag Bombo Franz, Andrew Burgos. Bombol yan, so padulungan na nato ng itong bisita, no? Si Yes. Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, amo ni ang commander sang Special Action Battalion 6, no? So, aran ni sa piyang linya, ang atong bisita, Bombol yan, eh. Yes, Sir Ryan, maayong aga, happy Sunday, happy weekend. Kamusta subong ang aton nga Domingo, sir? Good morning po. Sir. Yani, good morning Bombo Andrew, sir, good morning. At Yes, sa lahat ng tagapakinig po ng Bombo Radio po. Good morning po. Okay. So sir, salamat gid sa imo diri nga time no diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod nga ikaw nga amon makaupod subong. So Sir Ryan no, on your part subong di as the commander of Special Action Battalion. Before kita Sir Ryan magpadulong sa formal interview, basta may pwede kada nga tamyawon or i-greet ra Sir Ryan before kita mag-start? Pakitagalog po kasi Okay, Tagalog. Sir, okay, sir. Lumay lang yung Maraming salamat po no na nandito kayo ngayon kasama namin sa Bombo Radio Bacolod. At this time po, sir, no, kahit at this time early pa po no, ang aga pa at ngayon nandito kayo sa amin kasama sa Bombo Radio Bacolod. So Ryan, before we start to our formal interview to share your story about this dancing craze, no? So Ryan, baka meron kayong baka pwede kayong mai-greet or may pasalamatan Sir Ryan before we start our interview, sir. Thank you. Okay. Una-una, I would like to greet yung ating mga kasamahan nung nag-ooperate ngayon meron po tayong counter white area operations diyan sa may Ilog area dun sa may encounter site, at meron din tayong bagong launching lang kahapon yung counter white area
Manara, Sitio Manara, Barangay Poy, Sagay City, kung saan binabati ko yung mga kapulisan natin diyan na na-deploy at yung the whole community po na tumatangkilik po sa ating mga kapulisan. Okay, so Sir Ryan, yes, thank you po, sir. Okay, so good morning po dyan sa inyong mga kasama, no? Sir Ryan, yung sinasabi po na dance craze, no? You're the one posting that. Actually, Sir Ryan, nakikita rin namin yun, napapanood din namin yung mga sayaw na kasama yung ibang police personnel din po, no? Na nasa ilalim nyo po, Sir Ryan. So, paano po ito nag-start, no? How it started, Sir Ryan? And ano po yung sa mind nyo, no? Na bakit na ano nyo po, naisipan nyo na ganito po, Sir Ryan? Yes po. Unang-una po, kasi sa physical conditioning namin, actually Zumba po namin yan, Zumba. Okay. No? Pang Zumba namin siya, and instead na iba't ibang kanta yung i-features natin, tinanong ko na lang yung taga rito sa Negros kung ano ba yung sikat na local na pwede nating sayawan na lang ng Zumba as an exercise, and also promoting the culture or yung folk song na ng region kung saan kami naka-in-house, which is nandito kami kayo sa Region 6, yung batalyon po namin. Okay. So nung December po, nagkaroon po ng advice po sa amin na magkaroon ng TikTok na family dance. Instead na family dance na individual family, as one battalion family na lang ang nirecommend ko para leadership, kasi na leadership by example. So ako magli-lead sa amin. So ganyan po yung naging resulta po. Okay, so Sir Ryan po, only in your battalion lang po, sir? Yung mga kasama nyo po dito, kasi you are in different areas po, no? At yung kanta na pinili nyo is Turagsoy, which is one of the most famous din na folk song dito, especially sa mga Ilonggo, sir. Yes. Actually, yung mga na-perform lahat yan, members ng battalion ko yan, kasi yung 6th Special Action Battalion po, no, yung 6th Special Battalion, ang area po namin ay buong Region 6 and Region 7. So makikita nyo, meron tayong Iloilo, isang company ko yan nandoon sa base sa Dueñas, Iloilo. Yung isang company ko naman sa Bohol, sa Alicia Bohol naman. So isang company ko rin yan. So almost 2/3 kasi ng Visayas area is yun yung cover ng area of responsibility ko bilang battalion commander ng 6th Special Action Battalion. Okay. Yes, so Sir Ryan, no, nakita po namin na merong hashtag dito sa ibabaw na na-post ito pong Turagsoy na dance craze. So Sir, pag sinabi po natin na one battalion, hashtag one mind, hashtag one soul. So ano po ang ibig sabihin nito, sir? O may malalim ba itong kahulugan, especially po sa 6? Yes. Kasi it takes a lot of leadership and unity and cooperation kung kaya mong pasayawin yung ganun karaming tao. Actually, you could also see doon sa Siwaw family nakalagay, civilian na po yung mga kasama natin na sumasayaw doon. Yes. Actually, yung Siwaw family sa Ilog, doon po yung encounter site noong September 14 kung saan 4 po ang napatay po ng tropa sa enkwentro at 3 ang nahuli na matataas pa na rangko, no, yung high ranking. Yes. So pinakita natin dito na hindi lang po yung battalion ko ang may parang unity dance po namin yan. So you could see na meron sa Iloilo, meron sa Negros, meron sa Bohol, yet we are doing the same dance, the same action to ipakita namin kung ano yung klaseng line of thinking po namin ngayon. Okay. Sir Ryan, no, we will stop you for a while. Pag-standby lang po kasi meron po yung fire incident dito sa isang barangay dito sa Bacolod. We will back after to you with this, Sir Ryan. Babalikan namin po yung patrol regarding to this, no. Sir Ryan, please standby po kasi hingi lang kami ng update regarding dito sa fire incident. Sir Ryan. Stay safe. Okay, sige, Bombo Antonino, so patulungan nato ng patrol. Upod sa kay sa kay Bombo Grace ni Lobaton, no, ato ning balikan ng patrol kay kung ano tong mga latest update dito, no, kay kung damage
sa nga sunog nga gintuga sa nga sunog no ang damage sa ginapatihan ng isa ka residential fire incident. Sige, Bombo Gracelyn no. Sa update, please come back. Mama Andrew. Yes. So live kita subong no sa isa ka puloy-an so di naglunad ang sunog. So Okay. Mama Andrew na patay na no pag-abot na. Fire out na. Yes, Mama Andrew. Okay, but Bombo Gracelyn, ti kamusta dira ang situation subong sana sila ni nga nasunugan dira? Subong Mama Andrew na fire out na sa ato nga mga katako sa fire protection. Oo. Kag ang ini nga balay may second floor ini kung sa diin gid nag luntad ang Okay. sunog. So gamay man lang Mama Andrew ang damage sa ni. So nawala pa ang investigator no disclose sa ato sa information na bahing sunog. So mga 17 nagluntad Mama Andrew pag control siya 7:26 kag 7:33 fire out na ang nagluntad nga fire incident kari mismo sa isa ka balay sa Procatilimban no Barangay Arinis sudad sa Bacol Cabal. Okay, but Bombo Gracelyn, why pa na nakilala kung sino ning tigyas ang balay dira? Tara na Mama so mga ngoton ta no diri lang gid kami do di ka lang gid. Okay, sige no. Opo. Okay, nahinay lang da Hello. kay ano no kay do ang area dira. Basta may mga ano dira Bombo Gracelyn, may mga butang na bingon do ka delikado dira no tilong hinay lang da no. Oo, di ka lang gid kay mas Oo. magat no ano sulod. Okay, may ido dira no. Sige no. So ibalon ni nato mga kabobo kung sino ning tagyas ng balay, no samtang sulod si Bombo Gracelyn for the mga ano ni nga mga information. No, kaya mo ni subong ang latest nga fire incident, subong lang gid nga agas sa Domingo, no? Office ko yun. Ibalon ni Bombo Yes, Gracelyn. Mama Andrew. Yes, Bombo Gracelyn. Ay ko sa kuha nag-call ako kag di ka lang gid. Oo, sige no. Bombo Gracelyn. Yes, Oo, Mama Andrew. sige, continue lang, no? ang panagiging sila yung balay, no, si Ma'am Criza, so kanya sa iya, so base, iya sa mama, wala ka rin, Oo. Criza, nalipat ko sang palito, Oo. no, sa peda. Pila sila dira Bombo Gracelyn sa sulod sang balay? So, according kay nasa ato nga ako information, sila apat sila mamadro no, nagalon sa dining sunog. So aton nga pangayoan pag sa detalye si Ma'am Criza. No? Ma'am Criza. Good morning, ma'am. No? Live kita subong sa Bamborad sa Bacolod. Pagpapod natin si Ma'am Boado sa Piaka Linya. Ano kay ma'am tuling ta? Criza Cepeda. Criza Cepeda. So ma'am, nagluntad ang sunog sa inyo kag ina 7 sang agka, no? Anong gintunaan sa ni ma'am? Sa kwarto namin. Pero wala pa kami kabalo kung ano ang wala. Na, sa pag-sunog, nag-ano ka mo, ma'am? Wala, ari kami sa dalong. Sa dalong kamutanan. Pila kamutanan sulod sa balay, ma'am? 5. 5. So, sino naman mga po, ma'am? Akong tito, ang manong ko kag. Okay. So, sa second floor, nung kadang sunog, wala tong may mga nakasakabi ng mga appliances. At the time, wala. Pero amo na hindi kami kabalo, kaya ang mangod ko, sa aming kwarto. Okay. Pila ka balik mo? 12 years. 12? Pila ka na yaman? 90. So, subo, nagpalagay sa investigation nila. Anong mga nagkalasunog ra, ma'am, sa sulod? Ang amo yung kwarto, ang bilog yung amo yung kwarto. Sa second floor? Oo. Damo to sa mga gamit? Oo. Ang bayo lang. Oo. So, wala man may sakitan na sa inyo? Wala. Oo. May makwadro, no? Wala man may injured, no? Bali, Wala Bombo Gracelyn, sino mga upod ni Ma'am Krisha sa sulod sa balay? Sa sunod balay mo, Mandro, iya nga tito, Okay. tita, Mm-mm. o manghod, iya nga nag-edad sa 12 years old. Ang Oo. isa sinong galing, ma'am? Manon. Magulang mo. Oo. So ilagi na balay. Yes, inyo ginibalay, ma'am. Oo. Din si mama ko sa ma'am. Wala na. So, babando. Okay, no. Okay. But as of now, Bombo Grace, ano gid kuno ang pagdumdum dira ni Ma'am Krisha? Ano ang possible nga rason dira sang sunog? So, ma'am, sa pagdumdum mo, ano ay ang mangin rason, no, sa pagkasunog sa second floor sa inyong kasi balay? Ang basic, wala pagkasaksak. Charger, phone. Okay. Parts pag nag-tagpo sa kama. Oo. Basic. Oo, basic pa lang mga. Sino na kasi nirgate daw sa inyong kwarto sa babaw? Ako, pag So, pagkasunog, wala ikaw motor, nakasdala. Oo.
Sa baba na mo na. Okay. But ano ni ang mga possible grabe nga mga butang nga nasunog Bombo Gracelyn? So ma'am, sa imong pagka dumdum nagkadto kagina sa ano no, babaw. Ano nga mga pagkabutang ang nakita mga sunog na? At kaya ang to tani, ang pagka-check ko, kaya ready dapat ang phone ko sa dalawa charge. Dun sa nakita kong wala na, muna nagtaka ko, diba sa inquire ko lang ako. Ito na mag-reach ko sa pagdanan, gaso. Yung hulbaan ako tayo, pag-update ko, matutuyan ka sunog. Singit ako tayo yun. So bali, imo to posible sa kung naka-charge. Posible, kaya ready dapat sa dalawa ang phone. Siya nagkuha. Kasi mga Okay, oo. ay ready dapat. Natula. Pero ang charger, wala ba problema? Ang outlet, ang sa Wala man tani. Oo. Pamadro. Okay, Bombo Gracelyn, kung tanaw ni Ma'am Krisha, do hindi man dako ang damage, dira nga halit sang sunog. Ang sa mga paglantaw, ang damage ito ni mga pilayhan o kung dako bala o kung gamay. Ang bilog din naman yung kwarto. Lagi na kwarto. Sa daan. Estimate niya ba Bombo Gracelyn mga pila? Oh. Ikaw ba ma'am pa-estimaton ko mga pila, ma'am? Balo. 1 to 10. 1 to 10K? Mga Oo. 10,000. 10,000. Okay, wala man mga mga electronic devices kaangay sa mga laptops, TVs. Ng mga electronic devices, ma'am, laptop, TV, electric fan lang. Electric fan lang. Oo. Oo. Okay, so importante dira Bombo Gracelyn wala sing injury, no? Kag samo na nga kadako sang damage dira ang gitugal sang sunog, maka-recover ginada sila ni mama. Oo. So mga ido, tama wala mang problema? Wala. Okay. Damo, di mo ba mga ido mo? Oo. Gani man kayo sa pagsulumdak ina do ang aton din nga nakita mga sa ila drang entrance sa gate nila ang mga ido dira no but Bombo Gracelyn subong ano da ang ara pa gyapon ang katapos ang BFP. Yes, Mambandro, ang Bureau of Fire Protection ari di gahapon nagpatayan sang investigation nagatungod ang pagka or ang suguran sang sunog, Mambandro. Okay, so buong ang investigator nila ano pa patay pa gyapon ang pag-imbestigar na Bombo Gracelyn. Yes, ara pa sa babaw ba no? Di pa Okay. sulod rin. So par Bombo Gracelyn ano ning balay ni ang ato ang ilan ning kwarto nga nasunugan ano ni nang light materials ni o kung the rest is sementado ni. Ma'am, ang inyong kwarto nga nasunog, made of light materials o kung konkreto naman? Kahoy gid siya. Okay. So, ano to dasig ko, madro goro, lasta kalay. Bombo Gracelyn sa palibot, do tagas man ang pader, may lang kay wala man may na labot, tara, no? Kung may nadalahig, no? Oo. No, tagas ding mga pader, Andro. No, siguro mga 3 meters ng gatason niya. Okay. No? Kagadere, sa kilid ko, sa likod ko, may ari din kung Andro, pwede ka ka-exit, no? May danan. Oo. Okay. So pag sunog to kayo natin, nag-ano lang sila gina ni Ma'am Da? Ano ang nagpanic sila or na ngayo sila drabuli sa mga kaingod? Pagkasunog gahinan, ma'am, anong ginemo nyo? Panik ka mo? Ari pa yung sa dalong. Lola. Nanaog sila dayon. Kung ano lang isa sa dalo. Kita naman ang Tapos yung try naman ko ang mga abi ng aral sa kwarto. Ano ka na sa dalong? Ay, wala na din sa? Anong lakat sa? Oo. So, tanan-tanan ka mo gali, pagkasunog, na kapag dalong tanan. Nasa dalong sa laya sa kwarto nila. Okay. Nasa baba man? From 3 ka kwarto sa babaw, isa lang ka kwarto. Oo. Okay. Ako lang to ang Bombo Gracelyn, by the way, pila na nagani si Ma'am? Pila nang edad tagay, ma'am? 19 anyos de pila pa ni si Ma'am? Okay, sige no. So far Bombo Gracelyn, tinibantayan ta na lang ginada no. Ang dugang nga mga updates dira no sa BFP investigator dira no natoy sa sining sunog Bombo Gracelyn. Yes, Ma'am Andrew. So, ma'am, sino nagtawag sa mga mamero na? Okay. Taga-diri nga BFP personnel. Okay. Madamo, salamat, no? Kapunta, Ma'am Andrew, no? Si Ma'am Criza Cepeda, no? Ang tagiya sang balay. So, Ma'am Andrew, sa dugang nga information karo regarding no, sa anong gitunaan sang sunog, ato na nakamantayan, Ma'am. Okay, sige, Bombo Gracelyn, salamat, Ged.
Yes, Andrew, live dito sa Puro Katalingban, Barangay Alexis, and si Bombo Grace in Labaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo ka salamat kay Bombo Grace ni Lobaton sa patrol no ang matapos gidulong sa to ng latest update sa ang nasilining residential nga fire incident dira sa Barangay Alihis. At ibantayan na karon ng dugang pagiging mga detalye matapos nga makahatag na ini ang sang investigation no dira ang fire investigator sa BFP Bacolod no. Kung pilagin man na dabi ang totally damage o kung ang total nga damage nga gituga sang nasiling ning sunog. Time check, 49 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sang aga, no? So mga kabombo, balik kita diri sa aton nga programa ang Good Morning Philippines, no? So balikan nato naton ang aton nga bisita, no? Kaupod sa kaya Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo. Sir, good morning. Welcome back. Good morning, good morning. Yes, sir. Salamat, sir, maraming salamat sa pag-aantay, sir, no? So, let's continue to our discussion today. So related to the song no Turagsoy which is yung video na na-post nyo nangin trending in some other social media platforms, sir. Yes. Okay, so Sir Ryan, but bakit napili nyo po yung Turagsoy na song, no? Is there one big reason why Turagsoy, sir? Unang-una, yun yung, sa amin kasi sa loob ng academy, no? I was a member of the Philippine National Police Academy. Okay. Marangal Class 2005. Nung mga training periods namin, we are being classified by region kami. So halimbawa kami, I belong to Region 1. So pag tinatawag kami ng mga upper class namin, we perform yung local folk song namin, which is Manang Biday sa amin. So whenever I hear of the Region 6, yan po yung lagi nilang kinakanta. So wala pa po ako dito sa Region 6. Halos memorize ko na rin po yung kanta kasi I keep on listening that or hearing that beautiful song sa mga classmate ko ng mga Ilonggo and Ilongga. Okay. So yung Turagsoy, no? Masasabi natin one of the oldest folk song dito sa mga, especially dito sa Region 6, especially sa mga Ilonggos natin, no? Nga mga kapatid, Sir Ryan. But as of now, Sir Ryan, paano nyo po yun? Nasabi nyo po kanina na mahirap po, no? Napasayawin yung ganung karami na mga personnel na sa ilalim ng 6th Special Action Force o kaya Special Action Battalion, sir. Yes. Sa totoo lang, sa PNP kasi hindi namin nature yan, especially sa Special Action Force. More on mga military side talaga kami kasi as the elite unit of the PNP, no? More on known kami na stiff kami, discipline, and more on military and combat maneuvers ang expertise namin. So, having that kind of song, nung una, hindi nila ma-absorb, no? Kasi parang nakokornihan sila. Pero kailangan nating i-embrace kasi na whenever we go to the community, especially kahapon, nag-launching kami ng counter-wide area operations namin, we really need some act para mas mapalapit tayo sa community. It's either by song or dance. So actually, yung Turagsoy natin, nag-viral na rin yung tao natin, si Patrolman Kenneth Garingo. Nag-viral na rin siya. Actually, 10 million views na yung Turagsoy niya nung sa Isabela. No? So, ang gusto lang namin is, sa lahat ng 15 battalions ng SAF, kami lang po kasi yung nandito sa Region 6 and it should be us who will also promoting a song known to this region. Wow. Yan po yung isang purpose po na. I see po. Okay po. So sir, paano nyo po ba napa-inspire yung mga PNP personnel natin, no, na mapasayaw, sir? Yes, sir. Ang basic namin dyan, kami medyo marami na rin kaming trainings, ano? Yes. Sabi ko lang dyan, kung kaya ko as a Lieutenant Colonel, siguro kaya ng pinakamababang ranko natin, which is the patrolman. So we don't have, para ma-avoid yung excuse, no? Tapos tandaan natin, we are doing these things not dahil gusto ko. Gusto natin gawin ito kasi we want the community, whenever we go to the field, kailangan mong makibagay. Kailangan mo siyang, in a way, maka-entertain kasi nila to be appealing sa kanila. Yes, sir. Kasi gone are the days na dapat takutin natin ang community. Wala na po yung panahon na iyon. Yung mga kwento noon na
abusado, bastos, Correct. at ang mga pulis natin, hindi na po yon. So, we are trying to innovate. As yung time natin is pa-modern tayo ng pa-modern, uso ang TikTok Correct, sir. and everything. We also need to embrace the change. At in one way, ito yon, yung yan po, yung nakikita nyo sa screen, no? Na baka isipin ng iba, trabaho nyo ba yan magsayaw? No, definitely no. Pero trabaho namin o kailangan namin ng paraan upang makakonect kami doon sa community Yes po. kung saan po kami assigned or kung saan kami may operations. Correct. Napakalaga po ng trust and confidence ng community at kung kami, mag-inarte pa rin kami hanggang ngayon na dapat elite mentality kami. Hindi, special action force kami, commando kami, ranger kami, special forces kami. Yes po. Dapat hindi kami gumagawa ng ganyan. No, you are defeating yung community relations natin. Yes po. So, this is our way na mapalapit tayo sa community. So, baka po sabihin nila na puro sayo lang. Actually, tama yung pinapakita nyo kanina. Nakikita nyo yung mga community operations namin sa mga counter white area operations po namin. Correct. Hindi lang po sayo. No? Hindi lang po. Yan, encounter site to. Yung nakikita nyo sa screen. Diyan po, 4 po ang namatay po dyan na NPA. Matataas po ang rank po niyan. So nakikita nyo, yung community na yan, yan po yung unang community na sinabi nila na natatakot sila nung nagkaroon ng enkwentro. So makikita nyo dyan, sumasayaw na po sila. So through dance, nakukuha natin yung loob ng ating mga community na natakot during the encounter. Yes po. Actually sa ngayon, hanggang ngayon, nandun pa rin yung mga kapulisan natin and we are also helping doon rebuilding their community kasi tinamaan po rin sila ng bagyong Odette. Okay po, oo. So, Sir Ryan, no, ano po ba yung other things pa po ba, no, na hinaharap nyo ngayon, no? Especially sa inyong battalion po, sir, regarding to the insurgency po dito, no? Kasi you're always first, Gid, no? You're always first sa field, especially to fight the mga on the part of the insurgency, Sir Ryan. So how about paano niyo po ba encourage yung community po, no, na makigtulungan kayo para maging peaceful again, especially yung mga areas na parang mainit po, Sir Ryan? Yes po, no. Sa PNP SAF po, meron kaming tatlong dito po sa batalyon natin o sa Negros, meron po tayong tatlong counter white area operations po, no. Kung saan ang purpose po nito ay pumunta po kami sa mga lugar na may dating NPA o hanggang ngayon mayroon pang threaten or monitor natin na influence pa sila. Tumitira po tayo doon. Tulad kahapon, nandun na yung grupo natin sa pinakadulong sitio ng pinakadulong barangay ng Sagay City. Nandun po yung tropa natin doon. Okay. No? Tumutulong po sila na ipakita na tulungan po sila na educate at yung mga minor na problema ng community like mga livelihood na pwede naman nating i-assist at yung mga pag-aayos ng mga kalsada nila, yun po yung ginagawa po natin ngayon. At we are living with them. Okay. We are yung mga pulis natin na yun naka-immerse na sa community para lang po makita po ng community yung heart and soul natin na we really care, na kailangan maramdaman nila. And fortunately, especially dito sa may Sagay City, no, we are really proud na we are really happy na yung support ng local government unit, especially yung ating mayor at ng ating vice mayor. Pag sinabi natin yung about sa project natin doon sa community, hindi na po sila nagdadalawang isip. So, we are really thankful, especially sa kanilang kabarangay captain po. Okay, well, that's nice, no? Nice to hear, Sir Manongdo. But on this way of approaching the community, sir, by dancing and by doing some community works, no? Kamusta, no? How's the reaction of the community, especially yung mga akala nila parang parang maraming threat, especially sa area, sir, no? When you did this, sir, no, pag yung nagawa nyo ng ganito yung project kaangay ng dancing, same as dancing and with helping with the community. So, kamusta yung reaction ng mga tao, sir? Yes, natutuwa sila, no? Natutuwa sila kasi yun nga, ang tingin talaga nila is very stiff
very rigid lang yung attitude ng kapulisan natin. Kasi yun yung pinakita natin sa mga trainings kasi natin eh. That we are disciplined, corny kami, dapat focus lang kami. Pero ngayon, na-embrace na nila. Actually, dahil sa ginagawa natin, marami tayong nare-receive ng mga informations. Actually, may mga signs na may mga magsusurrender sa atin. So, definitely malalaman yan. Okay. No? May mga magsusurrender. Because of this one, kasi nakikita kasi nila, nagbabago na pala ang PNP. So, ibig sabihin, dapat magbago na rin nila yung perception, negative perception nila. Is we are trying to remove that. And, mind nyo, siguro, sa inyo ko rin ibabalita na pag nag-push through na yung ating mga interested na mag-surrender, we will report to you at ipapakita natin. These are things na we are opening our hearts and mind na sa community na ito kami, tao rin kami. Although nakasuot kami nito, naka-bihis kami ng armado kami, pero tulad nyo, tao rin kami, marunong din kaming sumaya, ngumiti, magpatawa, malungkot, everything. So, the more that we do that, the more na yung communities nakaka-connect sa amin and we are gaining their trust. Kasi nga, hindi kami nagpapaka-plastic na, oops, huwag kayong bawal sumayaw. Huwag niyo pakita. Isipin nila, bading tayo. No! No! Ipakita natin sa kanila who we are. No? It's not kabadingan. It's not kabadingan. No? May mga presidential candidate nga sumasayaw eh. May mga senators nga sumasayaw. Tapos, tayo mag-inarte tayo, no? These are national figures. Tapos, sumasayaw sila. Tapos, tayo, a public servant, mag-inarte tayo kasi nga sa pride natin na dapat elite, dapat special action force, dapat komando tayo. Hindi natin ginagawa yan, which is kino-correct po natin na mindsetting ng ating mga kapulisan. Tama po sir. No, so that's the main thing dito eh kasi yung most of the community sir kasi yung nasa mind nila yung perceptive or ang perception po no or ang perspective ng ating mga kapatid especially makakakita ng mga armado parang nagbibigay sila agad ng gap no parang natatakot sila no especially that's the nowadays no that's the reality in some other groups sir na armed groups no kasi kangay no same on you on the PNP so but Sir Ryan because of this approach, no, yung dancing together with your personnel, Sir Ryan, may reaction po ba yung community pag nakita nila? Kasi merong video dito na share nyo po, no, na parang sumasayaw din yung mga PNP personnel, no, na nakasuot po ng Christmas hat. It was happened before our last year, since December, Sir Ryan. During Christmas Day? Yes po. Pa-Christmas party po namin yun doon sa may encounter site. Actually, after the encounter kasi ng September 14, na naka-receive kami ng report na natakot yung community, may mga na-trauma, may mga umalis doon sa community kasi nga dahil nga siyempre of course may mga namatay doon na matataas ang rango, may nahuli tayo. So, kami nag-embed yung mga kapulisan po natin, Special Action Force, yung 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force at yung Regional Mobile Force 7. Nag-usap-usap kami na balikan natin yung community, wag natin silang iwan. Okay. No? Let's heal. Let's heal kung ano man yung nasugatan sila, yung mindsetting nila, kailangan natin baguhin ulit na maging normal ulit yung tingin nila or better pa na mas naging positive pa ang tingin nila sa kapulisan. So, yung pinakita natin yun, noong December po yun, December 5, if I'm not mistaken, napa-Christmas party tayo doon. At yung community na yun, grabe yung tuwa nila. Maliban doon sa sayaw-sayaw na yun, makikita niyo yung mga construction works namin yun. Okay. Tulong po namin yun. Ginawa na namin sila ng public CR nila kasi dati, yung CR nila, maluwang yung CR nila sa buong environment yung CR nila. Kahit saan po nasulok. Nakagawa tayo ng CR nila, nakagawa rin tayo ng 2 deep well doon. At ngayon po gumagawa po tayo ng kanilang chapel. Ito po ay effort low lahat ng ating kapulisan at ng private sector. Actually, private sector po yung tumutulong sa atin. That's we are knocking. Magandang pakinggan po, Sir Manongdo, no? Okay. So, Sir Ryan,
after that, no, we know naman prior to that event, no, marami na kayong natulungan ng mga communities and marami na kayong parang naibalik yung peacefulness, no, ng community, Sir Ryan. But anong lugar po yung para sa inyo po, no, parang tumatak din sa mind nyo and sa puso nyo po, no, parang yung lugar, no, na for how many years ka na po, Sir Ryan, in service po, by the way? Sir? Okay. Sir Ryan? Sir? Okay. Nadula. Nakamute siya? Or, I'm sorry, Sir medyo Ryan? Okay po. humina ang signal ko. Okay Yes, po. sir. Yes, Okay sir. lang po. Okay lang po. Sir Ryan, by the way, no, before we proceed to another question, Sir Ryan, for how many years na po ba kayo in service, sir? Okay. Sige. Okay. Sige, no, I think naga-fluctuate ang signal ni Sir Ryan. Sige, Bombo Anthony. Sir? Sir Ryan? Okay. 16 years na ako sa PNP. Yes, sir. 16 year po. 16 years na po in service, Sir Ryan. Okay. Sige, Bombo Anthony, try ta siya bisa sa another communication naton. Okay, si Sir Ryan, we know naman, no, nga, basiara siya sa may nabukid nga area, medyo affected dito ang signal sa internet, no? O kung may mga disturbances lang ito nga nag-cause dito nga napiktuhan ng internet connection ni Sir Ryan. Sige. So, try siya natin sa another contact, no? Sa ibang posible natin drabing nga makontak siya, no? Para makapadayon kita sa diskusyon natin kaupod si Sir Ryan Manungdo, no, sang 6 Special Action Battalion, no, sang PNP Bomboliani. Yes, sa Bombo Andrew, in fairness man sa 6 bukod sa mga PNP personnel, Yes. kaya hindi lang manigali basta yung saot lang gid o kon trip lang. So, Correct. may message gini Bombo Yes. Andrew kag the way nga mag-communicate ini sila sa community. So dako gid ang nabulig man sila Correct, Bombo gid. Andrew. Amugid, no, kay abi na to di bakbaka dahil lang gid mo, no? Yes. Amo lang gid ang pinsar Bomboliani isang kadamaan is bakbaka dahil lang gid yang amo lang gid ang ilay ang trabaho. Well, hindi na perming amo lang na iya, no? Kay gatinghuha man isla Bomboliani nga atong mga kapulisan, no, especially sa bahin sa nga Siksaba, nga makontrol bala ang kinagamo, Yes. no, nga hindi sila bala ang tunaan sang asang gamudera o kung sang enkwentro. No, kay Bomboliani magapadulong na sila sa mga area, especially sa may hotspots gid bala, no, kung infested gid bisang makawala nga grupong NPA o kung mga Yes. insurensiya dira, para na sila Bomboliani magadala na sila sang kalinong, no? Kag ang relationship between sa community kag sa ila mangin close pagid, no? Yes. Wala bala sang gap. Kaya ang ila ni nga punto dere is klaro nila, no, nga ari kami de para buligan kamo kag dalon ang kalinong sa inyong komunidad. Sige, balikan naton si Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo. Sir, good morning. Welcome back. Yes po, pasensya na po. Okay na po, Medyo sir. nagpa-fluctuate ang No problem signal ng po. internet. Okay. Sige po, no, Yes po. okay, so sir, let's continue po, no, sa question po kanina kasi yung dance na Turagsoy, ano sir, is parang nakaka-relax po yun, no? Yung kanta na Turagsoy and then your dance move, parang smooth din po, Sir Ryan. Thank you. Oo. Na-appreciate nyo yung ating Yes po. pinlay po natin. Okay. So Sir Ryan, paano po ba, no? Sino po ba yung nagbigay ng stepping or the choreography of that dance, especially with team song Turagsoy, Sir Ryan? Actually, we would like to recognize, no, i-acknowledge yung kwan talaga na, actually nakita namin sa YouTube yan, isang dance group na hindi namin kita. Pero nakita namin kasi na para sa amin, easy lang yung step nila Okay. at sa tao. Kasi ang talaga namin dito is yung One Battalion, One Soul. Ang goal talaga namin is every community na kami, dapat they will do the same. Okay. Sasayaw sila. So, halimbawa ngayon, nag-operate kami kahapon sa Sitio Manara, Barangay Poy, Tagay City. Siguro expect that na after 1 week from now, baka meron na rin sila. Kaya na nila gawin yan. Kasi ang kung natin dito is, it should be a dance. Ang dami nating dance craze, pero Yes, sir. we're not promoting our local song Yes, or sir. mga local beats natin. Mm. So,
I hope this one way is na mamotivate naman natin yung iba, especially yung mga ating mga tinted na mga kabataan, gano'n na baka kaya rin nila na ang dami ng mga sikat niyan, yung mga Lina, yung Beng Beng Beng, mga Yes, sir. ba? So, why not? Why not the local song may modern beat siya? Correct. Na features natin. Actually, it's one way of promoting to our culture na rin Yes, na dito sa Region 6. Kasi kami, yung SAF kasi is national sir. kami. We have battalions from the north, as far as hanggang sa Hulusulo. Meron po tayo yan. Pero kami lang po ang nandito sa Region 6. At kami lang po ang number one na dapat nagpo-promote ng kultura, ng kanta, Yes, sir. ng mga Ilonggos. Oh, okay. So Sir Ryan, it takes for how many songs na po ba yung nasayawan niyo po, sir, before this Turagsoy? Ano na? How many songs na po ba yung nag-trend na sinayawan niyo po, Sir Ryan? How many songs po ba? Hindi, sa mga personal ko, medyo marami na kasi ito paano, sumasayaw naman ako as a Okay. for Good official dancer, side. Gid gali Bombolyani, si Sir Manungdo. Yes, idol ko gini siya mo Andrew. Naminami pa sa auton. So Sir Ryan, but as you have mentioned, may mga personal ka man nga mga videos, no? But together with with your personnel under the 6 SAB, this only the Turagsoy, no? Turagsoy only, no? Sir. Yes po. Okay, but you're planning to have more this type of promotion man, sir, no, for the community man to at ease their problem man bala, sir, when it comes sa problems dira sa community related to insurgency, Sir Manungdo. Yes po, definitely magkakaroon pa tayo ng other dance craze na ganyan. Pero we would like to involve talaga yung community kasi yes, sir. The more we inspire them, the more good for the yung peace and order. So magkakaroon po na masisigundahan po yan ng iba pang dance craze, pero definitely hindi na siguro Turagsoy kasi para may ibang beat may na iba naman. ano. But Ilonggo song yapon. Naghanap pa kami ng other Ilonggo folk songs or mga Ilonggo songs na may magandang beat siya para at least yun ang i-features po natin in one way promoting promoting the rich culture ng ating mga Region 6 regions. Correct po. Okay. So Sir Manungdo, no, yung future plans you po on the 6 SAB. Sir, you have a future plan, sir? Yes. Ang future plans po natin is maparami pa natin yung counter-white area operations po natin. Okay. No? Ito yung nag-embed tayo sa community. We live there at a minimum of 3 months para lang po matulungan yung community at makumbinsi na po. Actually, kami sa SAP, ayaw na namin, yung director namin, sabi niya, kung kaya niyong pasurrenderin yung mga kalaban natin, it would be the best option. Kaysa dun sa hanapin natin sila makipagpatayan tayo. Parehas pa rin tayong Pilipino. So we are trying to embed dun sa pinakamalayong lugar na alam namin na influence or may mga tao doon na nandun pa ang simbahan nila sa kabila. We are through our siwaw, ma-influence natin sila at mapasok natin sila at bumalik doon sa normal na pamumuhay at through the government sa ating e-clip ay matulungan natin sila na magkaroon ng livelihood at mabuhay po ng mapayapa na hindi katulad po ng buhay nila ngayon na patago-tago, laging natatakot, hindi kasama niya, laging natatakot na pwedeng anytime pwede silang mapatay ng sundalo at ng kapulisan. So, yun po yun. So, we are trying. Itong one way na isoften namin yung ground na hindi namin ang patayan. Kaya pag nandun kami sa komunidad, hindi namin haman ang patayan. Pero handa kami. Handa kung yun ang habol nyo, handa kami. We are all trained. We are all equipped to defend ourselves, defend the flag of the Philippines. Pero, kaya nga po kami kumakatok na gumagawa na kami ng mga ganito, reaching you out. Para sana po, actually, meron na sabi ko sa inyo, meron naman tayong mga signs na may mga lumalapit na sa atin and we will to validate these things at makipag-coordinate din tayo sa ating mga army at sa local government para po wag na kami magpatayan, mag-surrender na lang po sila. Ibaba na lang ang mga armas niya. Okay. Sir Ryan, may question si Bombolyani, no? Bombolyani. Yes, Sir Ryan, as a public servants po, gaano po kagaan sa loob na nakatanggap pa kayo or makakatanggap kayo ng cooperation mula po sa komunidad o sa community, Sir Ryan? Yes, actually, yun yung feedback mechanism natin, no? Pag yung community is
very positive na yung kanila. That's the feedback na tama pala ang ginagawa namin. Hindi na kami kinakatakutan. That's good. Hindi namin nahabol na katakutan kami dahil may baril kami. No. So, the more na yung community, alam mo, kanina nga nakita niyo, sumasayaw sila doon pa sa encounter site. Yun yung mga taong unang nagrereklamo sa amin. Na nagrereklamo na dahil na-trauma sila dahil doon sa encounter na yon, hindi sila makatulog, lumipat sila ng ibang bahay, sa ibang sitio or ibang barangay kasi nga hanggang ngayon, ganon. So, tingnan niyo yun, sumasayaw na sila, kasama yung mga anak nila. And this is the feedback that we wanted talaga. So, sa mga old-fashioned pa ang mentality na ang gusto nyo, kinakatakutan ng pulis, no. I'm sorry, nagbabago na po kami. Kahit na elite unit po tayo, we will do many things for the sake of peace and order and public safety po. Oo. Okay. So Sir Ryan, no? So as of now, yung mga community na puntahan nyo, no? So Ryan, this is the question yung na-ask ko kanina. So ano po yung community dito especially dito sa Negros, sir? Yung parang malapit sa inyo po, sir? Anong area po, sir? Anong area parang napapalapit kayo, no? Especially, sir, parang nakuha yung loob nyo, sir, sa lugar dito sa Negros Occidental, sir, for how many years you are in service now, Sir Manongdo? Oo. Actually, 16 years in service na ako as an officer. Yes, sir. Dito lang talaga ako na mangha sa Negros, no? Kasi really frustrated na despite na ganito yung kultura, mababait ang mga taga-Negros, especially mga LGUs natin, private stakeholders, pag nag-request ka para sa community, bibigay nila. And nagtataka ako, bakit mayroon pang insurgency kung ganito naman kabait yung mga locals and local government units natin and ating mga private. Actually, yung mga nakikita nyo, especially pagpasok nyo sa camp, yung namin, these are product ng mga local government and kung gaano sila kabait. Yung mga movements namin sa so bumalik sa Negros. Actually, na-relieve na ako nung January, nung last year. Bumalik ako ng June dito. Nilagay ko as battalion commander. So, ito talaga ang kailangan natin siguro baguhin din siguro sa atin especially sa PNP in terms of approaching the insurgency. Yes, kailangan natin baguhin din na baka kailangan natin ng paradigm shift na we go to the community talaga. We solve we will be a part of the solution and not part of the problem. So, napamahal ako dito, especially dito sa Isabela and Sagay kasi nakita ko yung local government unit dyan. Pag sinabi mo sa kanila na, Sir, Ma'am, Mayor, Sir Mayor, ito po yung gusto namin kasi doon may suspected po kami na mga influence. Pero ito sana kailangan namin. Nako, ganun lang po kasi. And everything you request, kailangan mo ng simento para doon sa CR, kailangan mo ng simento para doon sa idatayin yung daycare center. Naku po, ganun po yung hindi tikal ganun po responsive yung community, yung local government. So ako talaga I really appreciate yung Negros. So yes, sir. Kailangan lang naming mag-bridge kasi nga siyempre yung local government nandito sila usually sa population area at hindi naman nila laging hindi na sila ang tumira doon. Siyempre they have some jobs. So ito na yung mag-intervention naming mga staff. We go to the farthest and remotest or yung tinatawag nating GDAS, no? Yung geographically isolated and depressed areas. So, doon kami mag-embed 3 to 6 months. We will try na yung mga government services. Yun po yung purpose natin dyan. At habang ginagawa natin doon, we will educate the community na may gobyernong nagmamahal sa kanila at hindi sila deserving na umakyat sa bundok at ipagtanggol ang maling paniniwala ng grupo na yon. It's already 53 years. No? It's already 53 years. Time na po, marami na pong kalsada, nakakarating na po yung mga produkto, maihatid na po nila ang anak nila. Libre na po ang education natin from elementary to college. Especially may mga libre po na scholarship, service academies tulad sa amin sa PNPA. No? So, these are the matters na kailangan ma-educate natin yung community na hindi yun ang paraan. Marami pong paraan.
para mabago yung buhay natin. Hindi yung pangako, kalukuhan na kasinungalingan ng NPA na Correct, sir. kailangan natin maban para magkaroon kayo ng lupa. No, pinamimigay lang po ang lupa dito sa Negros. Okay. Tama po ba, di ba? Pinamimigay lang po ang lupa. So, hindi mo na kailangan umakyat. Yes, sir. Tapos kalukuhan nyo na, kalukuhan po yung mga prinsipyo nila na kailangan ipaglaban para sa future ng anak nila, pero iwanan naman nila ang anak nila sa bahay. Correct. No, una, walang ama. And mind you, that's the strategy of makalaban natin, yung NPA. The very foundation ng family, which is with the very foundation of our society, our nation is the family. Sino ang unang sinisira nila? Kaya nga may grupo ng kababaihan, akyat sa bundok yun. Grupo ng kalalakihan, akyat, maiwan dun sa ama, ay sa anak. So nobody will be guiding that except yung mga in-laws and kwan. So, ganun ba ang gusto ng pamilya ng NPA? So, baliktad sa atin, no? We priority yung family. Yes, sir. So, the more na nasa community tayo, the more na yung na-enlighten yung community natin. Correct po. Oh. So, Sir Ryan, no, hingi lang po kami ng reaction. Ngayon po, no, kasi maraming ng incident na yung mga kasama nila na parang gusto na pong umalis sa grupo, bakit hinahabol at pinapatay pa rin po, Sir Ryan? Ano po ba yung point po dito, Sir Ryan? Oo. Actually, kasi ito yung, pag may makita kasi naman ng surrender, pag nakita ng mga kasama nila na may nag-surrender at napaganda yung buhay niya, baka marami pang mag-surrender. Yes po. Ano po? Kasi nagiging positive model yung mag-surrender. So, ang purpose nila is i-discarrel yun na i-prove nila, tingnan nyo, hindi rin pala kayong proteksyonan. So, wag na kayong bumaba kasi hindi kayo, actually, marami nang gusto. Kaso lang, ang iniisip nila is yung tinatakot sila ng yung the same people na kasama nila sa bundok, yun ang papatay sa kanila ngayon nung mag-surrender sila. Kasi nga, nagiging threat sila. Ang sabi, yung pag nakita kasi ng mga kasama nila, malulumura yun. Na, sana sumama na rin ako kasi tinan mo si ganito, si ganito, si kaganyan. Diba? Tinan mo, nung bumaba sila, nabuo yung pamilya nila, nakatira sa vision na bigay ng gobyerno. Yes, may trabaho na rin sila galing sa office ni Mayor. So, kung continuous na ganun ang mangyayari, magiging lalong lolo moral sila doon sa taas. Lalong bababa yung spirit. Okay. So, pero yun yung ginagawa naman natin na pag may nang surrender, as in, kailangan sabayan natin yan ng mga serbisyo ng gobyerno. Mapakita talaga na ma-inspire din yung iba through them. Okay. So, Sir Ryan, no, as you have mentioned kanina, ilan na po ba yung areas na parang masasabi natin yung parang matahimik na po, Sir Ryan? Ilang areas yung... Yung ano na po, parang wala na po yung presence ng insurgency po, Sir Ryan, dito sa Negros? Actually, dito sa Negros, marami na po tayong mga insurgency free. Okay. Ang problema lang natin ngayon is how to guard that. Alam ba, parang parang sa war on drugs din ito. Kasi, yes, sir. So, madali nating i-clear yung barangay at a certain period. So, how to maintain it is a different thing. How to maintain yung status na insurgency free or yung drug free, a different thing. So, yung drug clearing or yung insurgency is a thing, pero how to maintain it is a different thing. Kasi kailangan yung whole partnership. Yes, sir. Kasi yun Oo, kasi yung arm component is one of the problems lang na insurgency. Hindi yung livelihood po nila. Okay. Yung basic po nila na medical, yung education, everything. So, kailangan makipagtulungan po talaga dapat yung partnership ng lahat ng miyembro ng gobyerno na may provide natin dun sa ating surrenderer o sa community na convince na maging insurgency free. Kailangan matuloy-tuloy po yung assistance natin sa kanila, yung empowerment para po hindi na po bumalik yung maling paniniwala nung community na yan. Okay. But Sir Ryan, especially your the project or the future plan, especially for the AFP and also with the PNP, the insurgency will stop on the year 2022 or the year 2023, Sir Ryan. How do you assess that, Sir Ryan? Actually, kaya kung yung lang. Kaya siguro kung yung arm lang ang iniisip natin. Pero remember na those
arm engagement, yung armadong pakikibaka ng mga PA ay nag-ugat sa totoong social problem. Yes, sir. So, kailangan sabay yon na sinusolve natin yung armadong pakikibaka at yung social problems mo nila. No? So, Yes. pag nakakita kayo ng mga nagrarally, these are indicators na meron tayong grupo na nag-i-steer ng emotion, no? Ang tinatawag natin na AOM, yung arouse, organize, and mobilize. No? Pag nakakita kayo ng nagrarally, konsepto mo ng NPA yan. Ibig sabihin doon, mobilization. Yan. Yes, sir. Arouse, organize. So, in-arouse mo siya sa problema nila, problema sa lupa, problema sa livelihood. In-organize mo nila, ito, gawa kayo ng organisasyon at bukas mag-rally tayo para makinggan ang ating boses. Yun na po yun. Okay. So Sir Ryan, no, yung last mensahe niyo po, no, before tayo stop or mag-end sa ating interview. So Ryan, message nyo na lang po sa community. Yes po. And together with your group. Okay po, sir. Yes po. Especially po dyan sa ating mga takapakinig ng mga Bombo Radio Bacolod, ano? Napakapalad po ng Negros na napakayaman po na inyong probinsya, ng ating probinsya. Napakabuti po ng ating mga leaders po dito. No, sana po tulungan po tayo lahat, especially ating local government. Tukan po natin yung ating mga geographically isolated and depressed areas na maibigay sana yung mga basic na serbisyo sa kanila upang kumbinsin natin sila na bumalik na po sa folds ng gobyerno, sa folds of peace po, para po magsama-sama na tayo na after 53 years ng magpatawaran na tayo at umusad na tayo ng isang direction lang po na wala na tayong ibang linya po. So, iisip ako sa ating mong mga, especially yung mga nandyan sa mga baluarte po, mga NPA sa ngayon, na ang gobyerno po natin ay handang-handa pong embrace kayo, yakapin kayo, tanggapin po kayo. So sana po, habang may buhay po kayo, sumurrender na po kayo, lumapit kayo sa AFP, sa PNP, or sa local government po nyo, at mayroon po nakaantay po na tulong po sa tulong pinansyal, tulong livelihood, na mga social packages, no, para sa buhay sa inyo upang mabago na tuluyan ang inyong pamumuhay at ang inyong pamilya. Ganun po. Maraming salamat. Okay. Sir, Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, sir, we commend you and we salute you sa inyong mga public service and with the help also sa community, sir, and together with the 6SAB, no? From Bombo Radio, sir, we commend you and congratulations from your successful sir, mga operations and mga successful plans yung mandra, no? Especially sa community, sir, here in Negros Occidente. Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, sir, thank you so much. God bless. Maraming salamat po. God bless po. Okay, so there you have it, no, Bombolyani, no? At nabatian si Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, ang commander sang Special Action Battalion, no? O kon Sub 6 Bombolyani diri sa Negros Occidental, no? So grabe man Bombolyani, amo na dara, no? Ang effort bala, no? Grabe. Ang effort kag ang tagipusoon bala nila nga magbulig sa community together ginakabig ang Bombolyani, ang kontra is utod mo, no? Yes, correct. Amo na dasay, no, kay kapwa Pilipino. So isa lang gid kita na ka dugo man, isa lang kita nakalahi. So nga abi utaton tanan nabing amo nabi nga mga tinutuyo man, no, o kun amo nabi nga mga hublag. Correct ka ba, Bo Andro, no? Kinanglan gid sang unity sa kada isa. Pati hasin o pa bi ang magbinuligay kundi kita lang man mismo nga mga Pilipino, Bombo Andro. No, mo ginada Bombolyani ang point, no? Kay what's the point of fighting, no? What's the point of killing each other kung ang aton malang nga gali nga ginaayo bulig sang nagikan sa gobyerno. Yes. So tingara man mismo Bombolyani ang Armed Forces of the Philippines kag ang Philippine National Police kung saan bala open arms sila Bombolyani mag-open, no, o kung na magbaton sa mga surrendery o kung mag-surrender nga mga nagikan dito sa piyak nga grupo, no. So paagi to sa pagsaot Manila no sang Ilonggo Foxong tong Turagsoy. So para ma-open pagid ang pinsar sang mga community kung sa mga pumuluyo Bombolyani nga hindi lang niya gali pangbakbaka na yung mga pulis, no? Correct, But also sa bakbaka na isang saot man, no? So tayo mapagi ito sa mga promotional videos na ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo. So naga-open pagid ang pinsar sang kadamaan Bombolyani.
Correct kada Bambo Andro no. So ginabali na ina sa 6 man kay Correct. sa PNP personnel ang stigma balang Yes. ma-intimidate ini ang Amo na mga community sa ila. So sa subong sa ni Bambo Andro do ka namin na sang relationship sa between sa police kag sa community. Okay, sige. Time check. 28 minutos na nakaligid sa taknang alas 9 sang aga. Mga kabombo, standby ka mo dira kami dugang pagkikita ang mga talakayan kag topiko kag mga bisita. Diri sa aton kapatay nga palatuntunan ang Good Morning Philippines. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Tips sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Time check, 43 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 ng aga mga kabombo. Welcome back din sa ito kapletutunan ng Good Morning Philippines. Subong ang inyong mga kaupod. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo Franz Andrew Burgos. So this time, Bombo Faith, no? Mapadulong kita sa ito nga panibag-ong topic kag sa ito nga mga bisita. Subong nga aga, no? Kaupod na pilani ka mga dog enthusiast, no? Especially ang mga trainers dire, no? Kag mga independent animal welfare advocates, no? Kag Bombo Faith, especially sa isang care, no? Piladri ka mga dog enthusiast kag mga animal welfare advocates. So, di Bombo Faith, may ara ginaino nga mga individual nga mapinalanggaon yun sa yes, mga ido, Bombo no? Andrew, oo. Ginakabig na nila nga kung kaisa may mara na nga pala sa magulang ko Bombo Andrew, ginakabig niya nga ido nga daw iya naging nga bata. Kay Bombo Andrew, sadly hindi siya makabata. So, ang ilang nga baby subong Kaya, ido. amo ni ido. Oo, si Grabe, no? So, pwede, among ginabombo Faith, no? May kada isa gina sa aton nga sang bata pa lang o kung sang gagmay pa lang ba lang makitaan mo bala, no? Nga mapinalanggaon sa sapat o kung may ligon sa sapat. But this time, no? Ato ni Hibalon, pagid ang dugang pagid nga mga plans, no? And programs, especially sang piladri ka mga animal welfare advocate, mga dog advocates diri, no, sa Bacolod, no. So sininga bulan sa February Bombo Faith, no, kag may palaabuton man lang event, no, o kun program sa naghilapit nga Valentine's Day. So subong agad ato man makaupod ang si Mama Mary Grace Gonzales, no, ang independent animal welfare advocate, kag si Ma'am Spida Killing, no, amo ni ang sa Inspired isa ka dog trainer, kag si Ma'am Luella Kililan, no, sa nga public relations officer sang care Bombo Faith. So mga ma'am, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Ko po niyo subog si Bombo Andrew and Bombo Faith. Morning. Good morning. Yes, ma'am. Good morning. Good morning. Okay, so subong nga aga mga ma'am and sir, no. Subong di salamat gid sa inyong nga tiyempo nga ari ka mo diri subong sa amo nagupod liwata sa Bombo Radyo Bacolod, no? Kaya for how many times naman kita diri nga nag-updanay man diri, no? Especially sa inyo nga mga advocacies, no? Related sa mga kasapatan kag also sa mga ido. But una, no? Isa-isahon tang atong bisita Bombo Faith. Mag-una kita anay kay Ma'am Mary Grace Gonzales, no? Ma'am Mary Grace, good morning. Imo anay nga tamyaw pa na. Pagtamyaw mo man sa aton nga mga listeners, Ma'am Mary Grace. Hello, ma'am. Ma'am Mary Grace. Doon na dula iya signal Bombo Anthony. Okay, nakamute siguro, no? Sige, Ma'am Mary Grace, good morning. Hello, ma'am. Okay, sige, no? So, doon na, sige, basta may problem dito kay Ma'am Mary Grace. Sige, proceed ko kay Ma'am Spy. Ma'am Spy, good morning. Welcome back. Dari sa Bombo Radyo Bacolod, ma'am. Good morning. Good morning, Bombo Andrew. Thank you for having me today. Yes, ma'am. Being part of this live coverage discussing about the importance of dog obedience training. Okay. And thank you again, Ma'am Spy, no? And next kay Ma'am Luella. Ma'am Luella, good morning. Welcome din sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew and Bombo Faith. Hello. Good morning and thank you for having us again. And to all the listeners of Bombo Radio, good morning. Okay, sige, no? Salamat, Ma'am Luella. And mabalik kita, Bombo Faith, kay Ma'am Mary Grace. Ma'am Mary Grace, good morning. Okay. Okay na siya, Bombo Anthony? Sige. Ma'am Mary Grace, good morning. Okay. Sige, no? Sige. Ano kita kay Ma'am Mary Grace? Sige. Maproceed kita kay Doc. Doc John Michael Kabugwason. Doc, good morning. Welcome din sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bombo Andrew. Good morning sa tanan. I would like to thank everybody, no, and for this opportunity nga makashare about animal welfare and of course the government's initiative, no, at least for the City of Victorias and the Regional Office of the Department of Agriculture. Kung ano nga aton mga inisyatibo to promote, no, animal welfare, especially for companion animals here in Negros Occidental. Okay. Thank you very much and good morning. Yes, Doc. Thank you, good, no? Sa inyo, Ma'am Spy, Ma'am Luella, Ma'am Mary Grace, and Doc John, salamat sa inyo nga tiyempo diri subong nga tag nyo diri sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. So, magasugod kita, no? But una, magasugod ko na kay Doc Bombo Faith, no? Yes, Doc, in speaking of this animal welfare man be, no?
So sa bahin niyo man Doc as a vet, kamusta man subong Doc ang inyo ning mga programs especially sa mga pagbantay man no sa mga ido o kung mga kasapatan Doc John. Okay. Thank you again, Bombo Andrew. No? Intindihan naton dapat no nga ang Pilipinas may ara kita sang Republic Act 8485 or which was amended by Republic Act 10631. Basically, ang nakasbutang na dira sa law nga ang aton nga kasapatan no, we should treat them humanely. Ambot silingon somehow no, i-treat ta sila as fair nga they have no they should have privileges and in fact ang ginasunod ta na may ginatawag ta na nga 5 freedoms no. Okay. Nga ginasunod para muna nga aton basihan and how would we say na ara kita gasulod kita sa animal welfare. Ang government naka-deputize no ambot silingon ginatagaan namon authority ang either private individuals, ang mga PNP, ang mga local city vet office and municipal agriculture office to enforce these laws no enforce these provisions under Republic Act 10631. So dala na dira ang aton mga gina-regulate na ang mga animal clinics, ang mga animal facilities kag mga farms, mga dog pounds kag ano tanan niya mga basta related sa aton niya either pagsagod no pagpadamo or bisan ang pag-alaga lang gid as companion animals basta kasapatan ang aton related niya pag-asaguro no. So mo na siya. Okay, sige Doc. Thank you Doc. So ma-proceed ko no kay Ma'am Mary Grace. Ma'am Mary Grace, Ma'am. Okay, hello. Ma'am. Okay. Ma'am Mary Grace, good morning. Okay, nakamute siguro si Ma'am. Okay, sige. Ma-proceed na lang ko liwat kay Ma'am Spy, no? Ma'am Spy, good morning liwat, Ma'am Spy. And related man sa na-mention ni Doc. Good morning. Yes, Ma'am Spy, no? Yes, about sang animal welfare act, I really totally agree with that. So we have to be the advocate also of, raising an awareness about the compassion towards the other animals. So the only thing lang nila is we miss some of us or most of us ginakalipatan na nila and they don't give the importance of it. That's why I'm really looking forward by raising an awareness to everyone slowly but surely people are getting to know that there is an animal welfare act gali. Because we all know that there's so many house pets that has been so neglected yet not only house pets and also the ones that which Dr. Kabugasan was mentioning nagapadamo sa sapat this kind of thing so kinahanglan tagid maging aware ta sa giving them the fair share ba lang ginatawag naton. Okay, so Ma'am Spy, but sa dog trainer gid Ma'am Spy no, so ano gid Ma'am ang one of the lessons man be on your part Ma'am Spy, no? Especially bilang isa mga dog trainer, Mama Spy. Actually, the importance of the basic obedience, it is so important for the dogs. It doesn't matter what the ages of the dog. So you can start training your dog as young as 9 weeks old up to 6 months, by providing the basic obedience training to your dog in this period of time, you will be avoiding the bad behaviors of the dog and also avoiding the bad temperament of the dog. Because many dogs develop behavior problems because of the owners fails to set rules and enforce the boundaries and discipline. That's why dog obedience training establishes as you as the pack leader of when you're teaching your dog to learn to follow instructions. And there's no better way to keep him busy and to keep him happy. And also you are also in control of your dog as well. Okay, so mayo gid no. So lang gid Ma'am Spy no kung may na-train ang ido no, especially mga dogs no kag dako man na mawabulig on their part especially kung ma-undergo sila sa training. Kaya we know the same man sila Ma'am sa aton mo no. May mga treats man sila daan nga dapat ma-develop man Ma'am Spy. Correct. Yeah, that is correct. Kay
I mean, what is considered a basic obedience? Because a basic obedience includes teaching a dog, Yes. recall training, the dog to come to you, sitting training, telling them to sit down, and walking and healing. Because a lot of owners are really having a problem on how to walk their dogs. When the dogs are small, abi nila okay pa lang, they start enjoying walking the dog. And as the dog grows older and they started to pull them, they're not enjoying the dogs anymore. And what normally happens, and usually happens, they send the dog to the cage and they don't want to walk the dog anymore. Yes. So they're kind of little. So owners are, they're experiencing the frustration because they are not in control anymore with their dogs anymore. That's why it is still very important to provide this basic obedience if we hapon. Okay, sige. Ma'am Spy, thank you, gid, no? Salamat, gid. Mabalik ko ako ng si Ma'am for sa mga further questions pa, gid, no? Kag pwede mo nga madugang man and related, no, bilang isa man ka dog trainer. Ma'am Spy, thank you. Gid, ma-proceed ko kay Ma'am Luella. Ma'am Luella, good morning. Welcome diri sa Bombo. Hello, good morning. Yes, ma'am. Okay. Ma'am Luella, salamat, gid, no? As the Public Relations Officer man sa CARE, no? So, kamusta ang inyo nga mga information man in related sa imo man bing position, Ma'am Luella, subong? So kami subong sa community animal rescue efforts. So since February, it's the month of Valentine's, no? Yes, ma'am. So we prepared activities and events focusing more on for adoption sa shelter namon. Okay. So so far sa subong medyo damo na interested mag-adopt sa amon mga rescued na mga dogs and cats subong sa shelter. Oh. And happy kami no nga sa subong Valentine season. So pati ang pagpakita sa pagpalangga pati sa sapat. So do medyo gaano na gid siya. Nakabalo na blang tanan kasi dapat ang mga ido naton palanggaon man naton, no? Yes. So muna so mera kami gin ma-prepare nga mga activities this coming February 13. Amo na siya ang i-held sa Lunar Cafe. Okay. Mera kami music and art exhibit for a cause ni siya tanan para sa amon shelter. Okay. So, Ma'am Luella, next Sunday inang event, no? Yes. You're promoting together with Ma'am Spy, Ma'am Mary Grace, and also with Doc Jan, no? So, Ma'am Ma'am Luella, ano yung pagiging ang dugang nyo ang mga events, Ma'am? Ang amon subong mainly focus gid is adoption kay tungod sugod pag pandemic ang adoption sa shelter medyo hindi na bla amo na kadamo para sa una. So mostly focus lang gid adoption cause hindi kami ka-rescue hindi kami ka-cater another dog or cat tungod ang amon shelter gapuno na. So that's why nga nag-decide kami nga this month i-target gid namon is damo kami mapa-adopt ng mga ido namon sa shelter para maka-cater naman kami bagyo na naman ng mga rescues. Okay, sige, no? So, thank you, gid. Ma'am Luella, no? Sige. I think si Mama Mary Grace, so far may mga, may technical problems pa to. Sige, mabalik na lang ko anay sa kay Doc John. Doc John? Yes, Okay. Andrew. Sige, Doc, no? Si Mama Mary Grace, I think doon may mga technical problems lang. Balikan tala na siya karon. So, proceed lagi ko anay si mo, Doc, no? So, Doc, subong ni nga tion, no? As the vet man. So, kamusta, Doc, ang inyong mga observations, Doc? Doon may mga, ginang mga major problems subong nga ginapangatubang man when comes sa community, no? Kung paano inibla i-handle may mga stray dogs subong. Okay, Doc, may mga, one of the problems man sa community ang mga stray dogs subong. But on your part, Doc, as the city vet, kamusta? Paano nyo gina-handle? All right. At least there is in behalf of Victoria City, we are proudly, we're very strong on rabies prevention and animal welfare because ang amon mayor is animal lover. Okay. Diri sa amon, especially in stray dogs, ang number one problem gid naman diri is education. So people are not educated. Wala sila kabalo nga may layi gali about rabies, wala sila kabalo nga may layi about stray dogs and animal welfare.
So kami ga-invest kami subong diri sa Amon City in educating these people up to the barangay level. So if we equip mga BHW, yung mga barangay vet technicians namon to educate people. Kaya nakita namon liwat-liwat ang problema with stray dogs. We have seen that in Bacolod before. Even though nga damo sila nga nadakpan yung mga ido. Tingala sila every month may gasulod yapon sa pound. No? Second, ang next namon nga move to make it sustainable, ang Victoria City has funded our animal birth control program, tawag na ABC, no, which is libre kapon for the whole year. No, so every week we have walk-in. So hindi lang siya nga daw project lang. But it's a year-long spay and neuter. We have fundings also from outside of the local government para ma-sustain naman yung maka-target kami up to 200 to 500 dogs a year. No? So we have a small population of around 12,000 dogs compared to Bacolod City, which has around 50,000 dogs. No? So sa amon medyo we're hoping ma-achieve naman through that. That's education, spay and neuter, and regular dog impounding plus adoption. Pero again, the route na makita ginamon is really to educate the public on what to do and how to prevent unwanted birth of dogs na para hindi na gid magdamo. Okay, but Doc, dira sa bahin sa Victorias, no? May mga complaints mga kamo dira nga nabaton, especially kung paano dira mga hiandol dira properly ang mga stray dogs dira sa community man na Doc. Sorry, you mean by stray dogs? Yes, mga stray dogs dira, Doc. Paano ni? Yes. May mga reklamo man. Damo kami ma-receive nga complaint kasi we have coastal areas dire, and as we all know, basta coastal areas usually damo ginada mga mga squatters bala, no? So sa aton, so dira sila mo ginangamon problema because most of them, even if kagamay sang ila balay, all they thought ang abi nila sang una kinahanglan nila ido para magbantay sang ila balay. No? So damo gid kami da problema, and subong kita na nila nga naging problema gid ang mga dogs, no? So we act on it, no? May regular kami nga dog impounding. We also established our barangay dog pounds nga kung may makita nga madakop butangan na sa pound, ginahulat nga gawaro na sa tagiya, no? With penalties. I see. Sige, Doc, no? Ma'am Spy and Ma'am Luella and Doc John, no? We'll pause for a while, no? Kaya ma-provide ko da sa another pagid nga link, no? Para makatayuyon kita sa aton ring discussion sa related to this, no? Sige, mga ma'am and sir, no? Please stand by lang gid. Magatag ko na sa plani ka mga importante nga mga panumdum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Saan ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin lider kag alagad nga magabot
butang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 8 minutos na nakaligid sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo. Welcome back diri sa atong palantuntunan ng Good Morning Philippines, no? So balikan to nato na Bombo Faith. Ang ato ning mga bisita subong aga, no? Together with Doc John, Ma'am Spy, Ma'am Luella and Ma'am Mary Grace. Ma'am Mary Grace, good morning. Hello, Ma'am. Oh, Bombo Anthony, I think daw i-try to be pa sa ng audio to, no? Sa kay Mama. Ma'am Mary Grace, okay na, Ma'am? Morning. Ay, Ma'am Mary Grace, okay na, good morning. Okay. Na, good morning. Yes, Ma'am, welcome to Liwata sa Bombo, Mama. Yes, Ma'am. Good morning. Good morning. Thank you again for inviting us sa Morning Philippines Live together with Doc Jack, with Luella, and Miss Spy. Okay. Sige, Ma'am Mary Grace, no? Kay kaina do na-miss mo gito ang pila ni ka mga discussions na kaina together with Ma'am Spy, Ma'am Luella, and Doc John. So, Ma'am Mary Grace, no? Ano ni ang sa imo man be, no? Pwede pa kayo madugang man ng mga informations related to this animal welfare advocate, especially sa atong mga ido, Ma'am Mary Grace. So sa ato, no, it's been going on for quite some time now. We've been having a lot of stray dogs and cats. So since 2009, we've been having approximately 12 billion already. So ano na nga years ago, definitely we will be having approximately around, let's say about 30 over the Philippines. And what happens most of the time, the reason of overpopulation, number one cause is nagapopulate is because we don't stay with our pets, first of all. And then, ang pet overpopulation, one of the causes as well is of animal cruelty. Kaya tungod agad mo ang ido, ang plano na lang sa iba ng mga owners, instead of stay and neutering them or looking for adopters or fosterers, what they do is sometimes they just leave them sa street. Or leave them unattended, ara lang sa open gate, ara lang sa sagwa ga ulan, ga init, ara lang din sa sagwa. Okay. So it's becoming a big problem, not only for our city, although right now medyo we are happy that we have a lot of people who are aware about animal cruelty. Yes, ma'am. About let's say strays, about kapon. So it's improving man right now. So it's still an ongoing battle, but then we can see a lot of people already participating and spreading awareness. Okay. So Okay. Ma'am Mary Grace, no, may question si Bombo Faith. Ma'am Mary Grace. Hi, ma'am. Good morning. Good morning. So bali ma'am sa inyong padayon nga advocacy, since nga madamo naman ang
participate sa inyong mga programs. Sa inyong assessment, ma'am, nabuhinan mga pila na ka% as of now ang nabuhin sa stray dogs diri sa syudad sang Bacolod, ma'am? We don't have proper statistics, but if you want statistics, definitely it will be coming from the Bacolod City Vet. And they do have definitely the statistics of number of dogs who are being captured, let's say weekly, monthly, yearly basis, and how many are being euthanized. They have all the statistics that we need. However, we don't have any access to that as it's part of the government office. Kami take more on NGO, kami non-government organization kami. But then definitely if we would ask if in case, statistics, they would definitely provide one with approval. So far, I can only estimate based on my experience as an independent animal welfare advocate is I can remember years back, people doesn't understand when you say animal welfare. They don't understand when you say animal cruelty. And then still a stigma that people are still hurting, especially cats bala, mga ano naton. Oo, kaya mo nang pinakagamay nga animal nga stray that they could hurt immediately. So sa iba niya, they think it's just a joke na balon tabi haboy nila ang kore. People think that nang balon tabi nga guntingon ni dabi ang kukubi nga tamaan kadungkol bi kag mabinas. They think it's still normal or basahan nila init. But now we can see a lot of people sa community bala na they are becoming aware. So pag may makita sila nga animal cruelty na sa tapad balay, they always report. Gina-report na nila sa mga animal welfare advocates and groups. But then the only main concern of animal welfare advocates and groups is man kami more on pro bono, we help out. So what they do is they just rely on vets. They rely on NGOs. But then they don't understand that the money that we spend when we're daily, for example, be feeding the space for other organizations or the shelter that we are having, they think that it's part of the government. So they did not understand. Even now, it's still ongoing. They will just report, I cannot take care of my dogs anymore. Can I leave it in your Can I leave it in your shelter? Or somebody will message me, Ma'am Grace, Doc Check, Miss Luella, Miss Pai, can I leave my dogs? Amo na bala, she's sick, I don't have any money to take care of my pets. Amo na bala. So ang responsibilidad, binahatag nila sa amon, although we are always willing to help, but then of course, it is the responsibility of the pet owners, which is each and every people who are having their own pets. Maski na siya, aspin na siya, or may breed na siya, but then of course, it's still stigma. Yes. Dog nowadays are becoming status symbol na mo kung in Ido, definitely they will take care of the dogs, they will send to the vet, but then aspins, sometimes people still call them mga layaw nga ito. Correct, ma'am. Yes. Ang ginahimo nila is they just napabayaan. leave them behind, don't feed them, don't send them to the vet, no vaccinations, nothing. If statistics, we can see, but then hard evidence, then definitely it will be coming from the Bacolod City Vet. Okay, thank you, ma'am. Sige. Mama Grace, thank you, Gino. And mabalik ito kay Doc John. Doc? Morning, Doc John. Yes, okay. Mambo Andy. Sige, Doc, no. But sa dire kita, no, especially sa inyo ning plans for this coming event. Doc John, no. So ano ni Doc ang inyo ning mga plans pagid, no, sa upcoming event na ini, no, ang 51st dates. Doc John. Sorry. What, do you mean dun sa, I think it's CARES project So kami naman I'm actually a government vet and I've been working with CARES since 2017. Okay. No? So we started the spay and neuter program and the animal welfare promotion program in schools. Tsaka ang kagang mga technicals on how to promote animal welfare, especially on the medical side. No. So amo actually enroll with CARE. Usually, anyways, to answer the question, I think it should be directed to Luella. Okay.
kay ilag na project. But before that, I just would like to add on Yes, Doc. din sa iya ni Ma'am Grace Correct. ginhambal. No? So I've been working sa animal welfare promotion since 2014 diri sa Bacolod and during the Negros Island region pa. So I was part of the Department of Agriculture and I have seen how the consciousness have grown here sa Bacolod City, partly because of these organizations. No? The government cannot do it alone. No, so muna galing nun. If you ask for statistics, basically, these are just numbers. But socially, and makita mo gid na on how nakita mo yung difference from back in 2014 subong at 2002 na kung how aware the people are when it comes to animal welfare. But Doc, subong dito ka gid no? Actually do damo nagid kita nga makulturan nga nangin nagid no nag-participate nagid blawen kam sa pag-alaga bisang mapastray man daw kung may breed man nga ido subong Doc John no? Because of na siya Doc sa information kag sa education na bala Doc. Ang gadamo nang galaga yes sa damo na nag-aalaga sapat subong no, especially mga ido partly globally during the pandemic nag-increase man gid ang industry sa pets. Correct. Because damo na time ang tao magstay sila balay. No? So tapos we teach our children, ng iba they teach our their children responsibility through pets. That's why the damo na gid. But of course, pagid social media has a very great influence kay makita mo tong upod mo gasagod ido. Masagod ka man ido, no? So pero sa amon nga side, you should also account that because because of the growing number of vets or vet clinics. Correct. Kung maglibot ka subong sa Bacolod, halos every corner, di man corner pero area may ara na vet clinic, which means kung may problema kaya may laganan ka na, no? So hindi ka na gid bala mag-worry bala nga sang una ay kung hindi ko magsagod ido kay kung magmasakit way ko katuan, no? So, partly nakita man namon nga gadamo kasagod because nga may mga lalaganan na sila nga mga clinics, mga doctors, ang kabulig sa ila. Sige. Sige Doc, thank you again Doc. Ma-proceed ko kay Ma'am Spy. Ma'am Spy, as na-mention to kay na ni Doc John and one of the dog trainer man Ma'am Spy, anong pwede mo pagid nga madugang nga mga to educate pagid nga nga mga dog owners man no? Nga may especially nag-aalaga man subong especially sa mga first timers tarbi Ma'am Spy. Actually, the only thing I can say to those who wanted to start getting a pet in the first place is before you get a certain breed, you have to make sure you have to check first your lifestyle. How do you live with the dog? If you have a big backyard, if you have a small backyard, if you're living in a small house, common house, or whichever it is that ang balay nga ginadayunan mo. The problem there is a lot of people chooses most of the time strong breeds because like said, uses the dog para lang i-guard nila ang ilang klase na breed. Yes, ma'am. But they are failing the dog's welfare also. Okay. What are those? Ang proper exercises, ang proper training, which is providing the obedience training, and understanding the breed of the dog. Okay, there are so many dog owners who have been and choosing a strong breed, particularly why I'm saying particularly strong breed, because strong breeds are mostly being discriminated by other owners when they have a small dog. So when they're walking on the same street, what the owners that has a small dog, they grab the small dog, and carry it because they're afraid that basi kuno kadtong sinako nga ito. But but the thing here is the small dogs are actually the menace one because they always get away with the bad behavior by barking and instigating the other dog who's just walking normally. That's why this is where the obedience training comes in. So that's why before you even get a pet yet, please Google first ano nga klase nga breed ang kwaon mo. Yes. Masarangan mo bala ang ina nga breed? Kaya mo bala sila i-training? Correct. Kaya mo bala i-provide ang insakto gid nga mental, physical stimulation? Because these are the basic important things.
good of having a balanced dog. So what are these 4 elements of obedience? That is the timing, motivation, criteria, and of course, the rate of reinforcement. And without reinforcing the discipline to the dog, you will end up having a very bad behavior dog. Correct. And they always blame the dog. So to my advice, the one that has already dog, doesn't matter if it's strong breed or lap dog or Aspen mixed breed, dapat ma-provide ka mo sang proper exercises sa dog. If you can afford for the dog obedience fee, what you can do, you can start also Google or searching it in YouTube Yes. and pay attention to how they do it and try to apply it to yourself, also to the dog. But just in case it doesn't work really, how many times you tried it, it still doesn't work, then that's the time you may probably seek out for a professional dog trainer can really show you the actual training as well. Okay, sige. Ma'am Spy, thank you, good, no? And ma-proceed ko to kay Ma'am Luella. Ma'am Luella, ano nyo na lagi, no? Ang program nyo na, no? Tagaan na kamo tiyempo to promote this for this upcoming event, no? Ma'am Luella. Okay, thank you. So this February 13, we will have a event entitled 51st Date. So 51st Date, no? Cause 50 pesos is siyang entrance fee mo. Okay. And ang 50 mo nga small amount lang na, pero it will go a long way para sa amon shelter maintenance and other vet bills sa mga rescue namon yung mga ido. And sa subong i-share ko lang gali ang amon nga population subong sa shelter is we have 40 dogs, 5 puppies, and 20 cats. So karami nga proceeds ng event will go directly to community animal rescue efforts. Okay. And then we will have local Nagrense artists, no, like Kokoy Baldo, Castel, Stone Troopers, and many more bands who will perform for free. So wala kami nila ginsukot, free nito lang ng ilang performance. Wala bayad. Performance. And then, miyara, pagid kami, dito man sa venue, miyara kami mga volunteer man nga mga artist nga ang ila artworks i-exhibit to nila sa venue and dako nga percentage sang sales sa ila kung mabaklan sila. So makadto man gyapon sa amon shelter. And then, miyara man kami mga partner nga mga iba nga mga company and organization like kay Miss Pai nga meron man to siya mga merch niya sa iya nga organization and it will also help her para sa iya nga mga rescues man. Okay, sige. Ma'am Luella, thank you, good, no? And mabalik ko kay Ma'am Mary Grace. Ma'am Mary Grace, no? Before kita mag-end, ano mo na lang, good, no? Message mo na lang ba yung Ma'am Mary Grace? For our no, sa mga dog handlers man subong kag sa possible pagidrabing nga mga adoption, Mama Mary Grace. Hello, ma'am. Okay, nakamute. Sige. Ma'am Mary Grace. Of course, kita mo ng aton ka mga strays. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sa Bacolod City. So, we do have a lot of people who are advocating for this. So, yes, like, for example, I would like to share with the news as well that we do have several non-government organizations which is growing that are offering low-cost spay and neuter, such as Degros Spay and Neuter for the month of February. Ocean Project, Malu Perez has relayed as well that they will be having a Bacolod shelter blessing on Saturday. So may bago sila nga shelter ngayon open, and then they will be having a spay and neuter in partnership with Bago. Yes, ma'am. Bago naman siya yung LGU next week, that's February 9. Okay. So sa mga taga-Bago, prepare na kamo sa inyong mga pets, as well as Ayala Mall, February 7 to 19. They will be giving donation as Valentine's donation as well, drive for Caution Project to have their monthly spay and neuter drives and adoption drives. So no final dates yet, but for the community, for sa mga taga Bacolod, have yourself prepared and your pets as well prepared, especially with tagid ang aton mga Aspens, no, ang aton mga local dogs. Care, we are having continuous low-cost spay and neuter. Marites Pendel, which is in Bago Shelter, she's got 34 dogs and 30 rescue cats that needs donation.
and animal kindness as well that needs donation and help. Because these people, na mga individuals, pagin, their budget is actually coming from their own pocket, and Yes, some of them, they don't ask for donations in social media. So, ila, do, tabaga, ila, balay prinsipyo, I can't nahuya-huya mga hayop, yes, tao, sa donasyon, because they might think na, syempre, na bala, may mga situation na nga, daw, hindi man ka namin pamatian. Correct. So they imagine if you're having those pets in your house, no, or habalon taman, you have your own personal shelter, it could cost 34,000 pesos on a monthly basis. So imagine shelling out 34,000. Kung nagtipon ka na lang sa kwarta, base sa 34,000, definitely you could buy another property by the end of the year, correct? Correct. So help us promote animal welfare. We should be against animal cruelty. And do not rely on do not rely on our city vet, city pound, our animal welfare advocates. You have to take a stand and do it on your own as an individual, as a person which is part of the community. So mo lang na i-promote ang advocacy. Okay. Because it's becoming a problem. Okay. Sige. Ma'am Mary Grace, thank you Gino. Lastly, no, kay Doc John. Doc, message mo, Doc, for everyone man. Okay. Mula nino, gusto ko i-share. Again, ginambal ko kagina. I've seen this animal welfare grow, I mean, the consciousness, and it has grown into a movement. So, ang ako nanda mensahe, no, for the animal welfare organizations that are current right now, no, I applaud you. No, believe ko na sila, they're shelling out their own money. They know how to source out and not really relying on the government lang. They're actually helping the government very significantly. Pero ang message ko that is that, you know, for other people nga wala pagid, who are, have the heart for animals, is that, you come not necessarily join, but learn from these animal welfare organizations. No, you can build your own, you can have your own small shelter sa balay mo. Then, like, imagine, all of the number of people diri sa Bacolod, if you are all, ambal ganina mo sa una, amuning message, animal welfare advocate nga na meet ko. We wish for a day or for the time that animal welfare organizations will no longer be needed. Yes. No, na hindi na kilanlan, no, because everybody is already conscious, no, or aware and already practicing animal welfare. So amo na nga atong movement, no. So amo man na ginambang ko sa mga animal welfare organizations that I've been working with. You don't have to carry all the burden in the world. All you have to do, is just to show them how to do it and how to do it by themselves. Para talanta collective effort, we can solve the problem with animal cruelty and, animal welfare. Thank you, Gid. Okay, sige. Thank you, Doc, no? Balik ko kay Ma'am Spy. Ma'am Spy, message mo na lang, Gid, for everyone, Ma'am Spy. Yes. The message that I wanted to share to everybody is just to be very, very responsible before getting a pet. And please do not forget to provide the basic obedience to your pet. And before you even choosing a pet, please research yung anay, what are the certain breed that is really the best for your family. And don't get a strong breed if you cannot cook up or keep up this exercise and mental stimulation, because they will end up in the cage and they will end up biting another dog and very reactive to other people that they do not know. And also, be the advocate also to your friends, to your family, to your relatives and neighbors, that if they choose to get a certain breed, make sure that you also advocate to them that you please check it first before ka magkuha. It's not just about the standard status of having a strong breed that I can afford to buy a certain breed and then you just make it paduding na lang because because you can afford. It's not about that. Because having a pet is a full commitment until they die. I mean, meaning to say, from the puppyhood up to 13 to 16 years old, kung makalabot sila 16 years old, amo na siya ang responsibility mo sa ila. But putting them in the cage, that is not the best solution of disciplining your dog. Rather, provide the basic obedience and reach out to any of the professional training that you want to work with and start training your dog today, not tomorrow,
but today. So that's my message to everyone. I hope that you will be a very responsible for parents to your loving dogs as well. Okay. Sige. With this, no, Ma'am Mary Grace, Doc John, Ma'am Spy, and Ma'am Luella, thank you gid sa inyong tiyempo and have a blessed Sunday, Ma'am. Thank you. So much. Yes. You have a blessed Thank Sunday. God bless you. Thank you. Thank you, good. Thank you very much. Okay. Sige, no, there you have it, Bombo Faith, no? So ato ning mga Yes, animal welfare advocate, no, ang veterinarian, ang dog trainer kagang sa bahin man sang care, no, nga ilan ning advocacy at walang kupas niya Bombo Faith, no? oo. Iba niya nga mga tao yat, lain niya nga ginaptuyo bala, no, nga makabulig sa community. So ila Bombo Faith, amo niya, no, paagi sa pagkigbato man bis sa mga kasapatan ba, no, especially sa mga ito dira mga kuring, no, nga mga ginatabog sang sosyudad bala, no, nga binaton bi do kasabad sa palibot, but para sa ila Bombo Faith ya treasure na ya, no, inhalungan anila ya kag ginatagagin anila Bombo Faith sang kinamatarong bala, no, ang ato ning mga pet, especially mga kuring dira kag mga ito. Sige. Okay. Kag may importansya gaya Bombo Andrew. Kay nga ang mga ido ni Bombo Andrew, Yes. mga sapat naton, may mga balatsyagon man ni sila Correct. mong kaangay man naton nga tao. Amo nang gani nga may mga tao diriya nga pares ka na ni Ma'am Mary Grace, no? Gonzales, kani Ma'am Spy. Nga ginaduso gid nila ni nga nabala pang yung responsible pet owner ka kay nangin stigma nagid man tuod Bombo Andrew nga abi naton okay lang nga ginapabayaan naton ginapaulanan naton Yes. wala naton ginapakaon ang iban gani Bombo Andrew wala ginasakit pagid nila ya Gani ang man. ano abi naton niya ano lang kalabanan ka dyan Bombo Andrew especially kung hindi kita well educated hambalo naton nga natural lang na Bombo Andrew Kaya mo kay ginamasubo. sapat sila pero hindi dapat Bombo Andrew. Correct, gid amo gina Bombo Faith, no. Kaya may mga balatsago na sila ya, no. So Kag kung bay kambal, lahi nga protekta correct. sa ila. Kung gambala na sila ti mabambal man sila sa hindi manami man no. So mo gina subong ti we commend them, no. Ang Yes, nga mga Bombo tawo Andrew. bala, Oo. no. Kaya do halos na lang gani Bombo Faith, no. Sa kada oras sila ni nga kabuhi do Yes, oo. tutukan nilang ilang nga trabaho or ilang advocacy related no sa pagtatapman sa mga kasapatan. Sige, time check. 33 minutos na nakaligid sa taknang alas 10 ang aga. Mga kabombo, standby ka mo dira, no? Kay may dugang pagkikita ang mga topiko kag bisita. Dili sa ato nga nagapatay nga programa ang Good Morning Philippines. So please stand by. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Tip sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yes, ma'am, no? Salamat sa imong tiyempo, no? Kag thank you gid liwat ma'am. Ma'am Arlene. Sige, next mo-proceed ko sa Vice President kay Ma'am Mary Ann Colmenares. Ma'am, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and Bombo Liani. Good morning, Bombo Andrew and Bombo Lani. Thank you for giving us the opportunity also to share sa mga advocacies namon, no? Okay. Sa entrepreneurship.
as ang Association of Negros Producers. Okay, So sige. thank you for the invitation. Yes, ma'am, you're welcome gid no anytime no. Salamat gid. Kaga thank you gid sa inyo nga mga tiyempo subong no bisan Sunday tod nga bis nga res makapawayway subong di ari ka diri subong sa amon. Nga magatag man no kagay promote man ang pila nyo ka mga advocacy and the related subong diri sa ato nga mga local products. But before that, ma'am no, mga mama una ko ni ka Ma'am Rachel Nofable. Ma'am Rachel no, sa bayan sa Negros showroom in the 1001 product, especially sa pag-management sa Association of Negros Producers. Ma'am Rachel, ano ni subong no? Ano ning inyong mga ginapatigayan subong nga mga programs and mga events subong, Ma'am Rachel? Well, ang isa ka mandate sa DTI is really pagbulig sa atong mga MSMEs sa pag-promote no marketing of their products, no product development, no improvements ng ilang produkto kag pagbulig paagi sa pagbaligya. So that's why nga ginabuligan nato ng aton MSMEs paagi sa Negros showroom. Actually ini siya hindi lang proyekto sang DTI but kadako man sang assistance sa ginhatag sa ila sang provincial government no. Ang aton niya nga ginatawag nga one town one product naga-involve ini sang innovation no, product development, product improvement, agud nga mapasanyog, mapanami pagid ang mga produkto sang aton MSMEs, especially ang nagagamit sang mga local skills no, local raw materials nato no, kag gina-promote naton sila especially kung market ready na sila. Okay. So Ma'am Rachel, no, so saan lang kita ganin nag-start? Ma'am? Well, ang Association of Negros Producers siya dugay na niya nga association no. So mga more than 30 years. I hope Arlene, ang president, makahatag sa exact number. 30 plus years. 33 to 34 to be exact. Sige. So sige, Ma'am Rachel, thank you again, no? Okay, sige. When it comes sa history na lang, no, sa Association of Negros Occidental, Negros Producers, I mean, Ma'am Arlene, no, lawig na ni, no? For how many years na ni gani? Yeah. Mga 34 years. Wow. 33, 34. Grabe, no? Okay, so Ma'am Arlene, paano ini Ma'am? Sino gini Ma'am paano nyo ni naplanuhan being i-form ang amuning association, no? Ma'am Arlene? Bali ang Association of Negros Producers, nag-start niya siya I think the 1986 pag pag sugar crisis. Yes, ma'am. So that was the time nga nag-uso si Joel ato ang malnourished na bata. Yes, ma'am. Yeah, Okay. Ma'am Arlene. Hello. Ma'am Arlene. Okay, dinadulas Ma'am Arlene. Sige. Hello, ma'am. Pwede man ako ma-continue kay wala pa si Arlene. Okay, sige, Ma'am Marian. Okay. Sige, Ma'am. Oo, yes. Okay, continue, Ma'am. It all started. Oo. Continue. Arlene, it's okay. Ka na. Go ahead, Ann. You want it? Sige na, okay, it's okay lang. Sige, ma'am. And it all started sa lingko with the trade fair in Manila. Yes, ma'am. Atong first nga activity sang Negros Producers on how it came about no kay nagkadto kami sa Manila to sell the things that we make here. So amo nang daw kasuguran gid sang Association of Negros Producers with a trade fair nga ginhatag sa amon ang venue to sa Makati sa car park para nga showcase. And that's how we evolved and started. Okay. So subong ni together with you, Ma'am Arlene and Ma'am Marian. But for how many years na gani si Ma'am Arlene as the president and as you, Ma'am, as the vice president, Ma'am? Ang officers ng ANP right now is nag-change siya every 3 years. So I'm on my last year of presidency. Yes, ma'am. Nag-change kami every 3 years. Okay. Ang board. And next also with Ma'am Mary Ann. Ma'am, Mary Ann was also a former president. Okay, subong nangin I was a vice. former president. Yes, ma'am. I served ANP as president in 2010, no? Okay. To 2014.
Okay. So sige, no? So thank you again. But Ma'am Arlene 2007 or 2000. Okay. Ma'am Arlene and Ma'am Mariano, ano gini ma'am ang mga particularly mga products subong, no? Especially mga local products diri naton sa Negros nga masiling na tubing under sa support niyo man. Ma'am Arlene ko anay kay Ma'am Arlene ko. Right now, we have 6 sectors, no, sa Okay. sa Association of Negros Producers. So, we have the garments, fashion and garments. We have furniture and furnishings. We have jewelry. We have home decors. We also have processed food. And our latest na engagement na sector ang amon na mga farmers, mga fresh produce naman ni siya. Okay. So right now, we have external projects with our farmers in partnership with the province. Nga we not only train the farmers sa good agricultural practices, but at the same time, we have may platform kami, may retail platform kami na after training and everything, gidya sila makabaligya on their own sa amon na showroom. I see. Okay. How about Ma'am Marian? Ma'am, may additional ka from Ma'am Arlene? Okay. Kasi ang amon we always want to help our entrepreneurs, no, by the 4 bala ng entrepreneurship mga tenets nga inang number 1, we provide necessary access to market. Tapos if we can help our producers improve their productivity and efficiency. So ang amon bala nga together with DTI is to develop holistically the mga entrepreneurs. Okay. Kay abi naton hapos lang magnegosyo, no, nga may mahimo lang ta something and then we sell, but there's more to it than that because we have to be competitive together with the rest of the world, the rest of the country. Kay ti ang aton nga mga negosyo in the end mga palarehas man ang tanan, no? We make food, we create things, and there's a whole world out there, market taman, but at the same time we have to compete also. Una siya. Okay, I see. Sige, no. Ma'am Arlene and Ma'am Mariano, thank you. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Continue. To be competitive. Yes. Okay. So, sige, no. Mabalik ko sa inyo karon Ma'am Arlene and Ma'am Marian for some further questions pa no. But ma-proceed ko anay balik kay Ma'am Rachel as aton nga provincial director sa DTI. Ma'am Rachel, no. Base man sa imo no on the part of the DTI. How's the relationship, no? Ang the connection between the ANP or the Association of Negros Producers, Ma'am Rachel? You mean ang relationship ng DTI with the Association of Negros Producers? Well, we consider ANP, no, the Association of Negros Producers, as a lead association for the MSMEs in Negros Occidental, being there for 34 years. No, kag sila ni ang really sustain, naghatak sang iban nga mga magagmay, no, nag-upisa nga mga magagmay nga MSMEs until nga naka-promote, nakabaligya sa domestic, local, and even some export market, no? So, very close ang coordination namon with the ANP, being the lead sectoral association, no? Nga ginabuligan nato, no? So, ari diri ang members nila, ang mga members or ang priority sectors sa gina-assisteran sa DTI. Amo ni ang wearables and home style, no? Nag-include sang children's dresses, accessories, fashion accessories, furniture and home furnishings. Ari man diri ang processed food sector nga priority man naton nga ginapaugwad, no, sa Negros. Yes, ma'am. May kape man kita nga member diri, and I hope ang kakao ara naman, no, gina-promote naman naton through the Negros showroom. Amo ni mga priority sectors. Ang bamboo industry, which is also a priority sa DTI, is may ara man kita mga members nga ara na sa Association of Negros Producers, ara man naga-join sa showroom. So ang amon nga mga activities in promoting entrepreneurship, no, developing the entrepreneurial mindset of MSMEs
naga-partner gid kami always man sa ANP. Kay ang iban nga ini sa ila like si Mary Ann and si Arlene are also considered naton nga mga mentors, no, sang mga bag-o pa lang naga-start up nga mga MSMEs naton. So we always link with them, especially subong nga tiyempo, no, nga ang marketing naton hindi lang the traditional brick and mortar nga ara sa showroom, but gina-encourage naton kalabanan sa ilang nga magdo sang e-commerce. And we are doing this with ANP, especially sa ilang ang regular yearly activity in marketing the products of Negros. Sang una ara ina sa Manila, no, mo tong ginumpisahan gid sang ANP pag present kay ina ni Mary Ann, no. So subong hindi kita makalakat sa Manila. So gina-assist namon sila nga they do marketing through e-commerce, virtual marketing na kita, no. So kumbaga ang DTI programs and services are also linked, no, sa Association of Negros Producers, especially sa Negros showroom. So that's why ginbutang man naton dira ang isa naton ka project, ang Otop Hub, no? Ang Otop Hub nga ini, the one-stop shop man ini nga mag-showcase ang mga na-improve o kung na-develop nga products sa mga MSMEs, hindi lang diri sa Negros, but we encourage also from other regions, no, nga magbaligya dira, ag ini sila market ready na, meaning ang mga qualities ng products nila pwede naging mabaligya hindi lang sa local but pwede naman sa export market. Okay, well that's nice, no? So makasiling kita, Ma'am Rachel, nga mapabugal nato ng mga local made in sa internationally, Ma'am Rachel. Yes. So pabugal gid naton ang products nga ara dira sa showroom, especially ang products sang members man sang Association of Negros Producers. Okay. Mary Ann actually is an exporter. Yes. She exports her product everywhere. Okay. Sige, no. There's a market. I see. Sige, Ma'am Mary Ann. Ma'am Rachel, thank you, Ged. Ma-proceed ko sa kay Ma'am Mary Ann, the Vice President. Ma'am Mary Ann? Yes. Kaya pwede ka pigid maka-share. Andrew. Ma'am, pwede ka pigid maka-share regarding ma'am sa export. Kay may mga concerns gid, no? Nga Ma'am Mary Ann and Ma'am Arlene and with Ma'am Rachel, no, we know naman nga kita diri sa Philippines, no, damo gi kita di mapabugal bi kag masiling nato bing do approve man, no, especially in the parts sa DTI ang pila diri ka mga products naton. But ibis nga kita ang ma-export, do kita pading laban damo import, no. Pero let's get into na lang, no, sa question ko to kaina. Ma'am Mary Ann, may possible ka dabi nga mga additional regarding when sa exportation man sa mga products din naton sa Negros, ma'am? Oo. Actually, we have a lot of potential, no, for exports. Kay tiin ang market bala sa world. So, yes, ma'am. Tungod sa pandemic, people have started staying more at home. So the fact na wala na sila masyado nagagawa gid bala tungod the past 2 years, daw nag-upsurge ang demand for things nga gapatahom sang balay, mga home improvement na mga products. So that was so the past 2 years actually have been have provided an opportunity for people like us, no, nga nagaubra sang mga handicrafts, ang mga nagaubra sang mga home style and mga decors. It provided an opportunity for us to provide the people with the things that we create. So we damo pala ang inquiry sa export for the things that we do. So if only ang aton nga mga producers sa Negros can start again kay kadamo man balas ang aton nga mga members nga tungod sa pandemic daw nag ang ila operations naghina gid man like us also, no, wala ta to kabalo at the time nga inang kun masigi ta kung ma-continue kita kay daw wala ta sang ano, but now I think slowly we can start getting back into producing again, no, for the world market and for the export market. Kay although may mga challenges man, no, kay tungod sang
sang supply chain abla nga tawag nila nga nagmahal ang freight, Oh. nga ang mga vapor nga kundiin magadto sa Amerikado kabudlay subong. Correct. But the opportunity is also there if we if we choose to see it also. I see. Okay. But Ma'am Mary Ann, no? Para sa inyo, tito, may mga kabudlayan makumumam nga na atubang? May budlayan. May mga Oo, kabudlayan gid na challenge, yes ma'am. Yes, Oh, ma'am. damo-damo. Okay. Actually, it's been very challenging. No, these past 2 years have been very challenging for us. In fact, for the association also. But we have, we are grateful to the provincial government because the gin-providean kami nila land and some resources to be able to put up our permanent Negros showroom. Okay. So we are so happy with that development pala because now we can really promote Negros na gidya and our products. Kay of course we have been ably assisted by our province and they have really been our partners, no, for sa entrepreneurship. And so we have so much to thank our governor, Bong Lacson, and the provincial board for all the support that they have been, and then they have really been also very supportive of our programs sa entrepreneurship. Okay, I see. Oh. So Ma'am Mary Ann, no? Tagaan ko naman time si Ma'am Arlene. Ma'am Arlene, no? Regarding and related to the exportation, ma'am, may possible ka man din ba, ma'am, madugang, no? Of what Ma'am Mary Ann have said, Ma'am Arlene? Actually, when it comes sa sa designing, sa product development, kadamo gid talented na mga producers sa Bacolod. Ang gahinder lang kisa sa aton is ang location sa Negros, bala nga wala tayo port. So we have to bring our products na i-bring na pa sa Cebu. So lately, especially this pandemic, nga medyo ang supply mo itong ginahambal ni Mary Ann, nga ang supply sa raw materials. So right now, may partnership kita, ang ANP, may partnership sa province nga ining balang mga conflict cleared areas sa mga bukid-bukid. ANP has been tasked by the province to i-train ang mga former rebels nga i-train sila, assess ta ang ila nga capacity, gin-assess ta ang gin-audit ta ang available na material sa ila. So we found out nga may mga skills naman gidya gali sila dito. Ang kulang lang gidya nila sa initial namon nga consultation is ang kulang lang gidya nila ang access to market kag ang mga trainings. So what happens is that may trainings kita nga ihatag sa ila kay this advocacy of ANP, bago ni siyang advocacy this is really bringing entrepreneurial mindset sa grassroots sa didto gidya sa kung sa ano pa bala sa ang nami sini kay may platform pagkatapos na-propagate kita raw materials diri kay right now ang raw Okay. Ma'am Arlene, I think do naga-fluctuate ang iyang no? Kayo sa supply, di kaya ang supply chain gani medyo hindi mayo ang exporters naton sa Cebu pagabakal sa raw materials. So with this program, propagate sa raw materials and ang skills nga available nga daan nga ara sa mga tao ma-improve ta and at the same time makaproduce kita more producers kasi eventually may maglusot na nga mag-exporter. Okay. So, well, that's nice. No? Okay, so dapat amo ginama mga to no. Ating tagid ba lang exportation naton di nga mapasanyog pagid dire. No kay imbes nga amo na bino nga kita yung mapagwa, kita pwedeng mas more pwedeng nagapasulod. So sige, Ma'am Marlene, no, thank you good. But pwede ko na guro mapadugangan kay Ma'am Mary Ann. Ma'am Mary Ann, balik ko sa imo. Yes, Bongo Andrew. Yes, ma'am. No, balik ko sa imo. Ang na-share to kayo na ni Ma'am Arlene, basi pwede mo pagid madugangan man kay as na-mention to kayo na ni Ma'am Arlene, no, may mga former rebels nga nag-undergo man training sa bulig nyo, no, especially sa ANP. Yes. Ma'am Mary Ann. You know, a lot of us are
able to produce more Yes, because ang amon wala nga mga ang thrust towards developing community-based mga associations, mga grupo inang that seems to be our advocacy kay that's the way we can reach the grassroots and to make our and to ano bala the potential of the people Yes. nga inang mga wala obra pero may ara gali sila skills. So the fact na inang ginabuligan ta sila bala kay kung gisa ang aton nga problema wala ka market kay kung gisa hindi ka kabalo kun ang imong nga ginahimo nga produkto relevant bala ini sa marketplace hindi bala. So kami because of our experience through the years, Yes, ma'am. so we are able to touch base no with the market and at the same time serve that market by identifying the resources that we have. And you know, ang nagrense bala ka mga artistic, no, ka mga talented. So I hope that we can really do it in a critical mass bala Yes, nga ma'am. inang may volume para nga may impact man sa countryside. Correct. Kag sa mga aton nga community based Yes, nga mga amuna grupo. Okay, sige. Ma'am Marian and Ma'am Arlene, thank you, ma-proceed ko kay sa provincial directors ng DTI. Ma'am Rachel, para sa imo, no, do ka okay man ito pamatian kay may mga former rebels, especially sa may mga rural area na gidri sa ato, no, nga nalapot pa, no? Kag nakadugang pagid sang ideas sa ila, Ma'am Rachel, especially kung paano ni sila makapatigay, mabisang ila ning mga palangabuyan, Ma'am Rachel. Yes, actually amo ni ang manami man nga nagakalatabo no with our Association of Negros Producers and hindi lang dira no. So ang importante ang backward linkages kinatawag nato no. So Yes. we link sa mga resources sa communities no. Subong may mga negosyo centers man kita. Yes, ma'am. 100% of cities and municipalities in the province of Negros no nabutangan na nato na naka-establish na kita sang ato negosyo centers kag may mga business counselors kita dira. So manami man nga ang mga communities nga ginabuligan sining aton mga business counselors, mga ginatagaan sang basic skills trainings based sa ginapangayo man no sang local government sa ila no malink naton sa iban nga members sang ANP no who will sort of help them daw ano sila daw big brother daw may Yes, ara ma'am. kita nga small brother big brother program wherein ang mga established businesses nga ini nga ara na sa market no ibuligan nila by getting or subcontracting sa iba nilang kinanglanon no from the communities parehas to kay inasangin hambal ni Miss Arlene no may mga communities sila nga gina-develop kay sa tuod-tuod gid man kadamo kita sa mga resources Correct. may mga skills sa mga communities galing kay hindi lang gid na develop pagid ang iban nga produkto or inwaay sila access sa market no so kanami sini nga program man nga ginaobra man sang ANP Yes. and kami gay na encourage gid namon ang mga mga gagmay nga mga MSMEs no nga hindi gid makapenetrate sang bigger market to link with members of ANP or sa Negros showroom agud nga mabuligan sila no so gusto ko balikan ang inhambal ni Mary Ann nga Yes, hindi ma'am. hapos ang magnegosyo Correct, no kami sa DTI naga-encourage gid kami sang entrepreneurship Yes, ma'am. but we know nga very challenging ini no so usually naga-start kita sa paghatag sa ila sang seminar and entrepreneurial mindset kay may mga pamatasan ka dapat nga agud maging successful ikaw nga entrepreneur no like for example kinanglan mo perseverance kaya Yes. mo ta kadamo sa Correct. challenges along the way so don't give up da mga amo na bala nga mga example kinanglan creative ka hindi pwede nga sunod-sunod ka lang sang produkto sa merkado nga Yes, ma'am. ara na kinanglan continuous product improvement kag amo ini ang sa OTOP 1 Town 1 product program nato no continuous improvement even kanday Mary Ann nga ini kanday Arlene ang iba nga members ng ANP no Yes, ma'am. sige-sige ni sila develop sang new products
agud nga ang customers may makita naman nga bag-o nga produkto, hindi parehas nga 5 years ago or 10 years ago amo man gyapon ang produkto nato, no? Kay ang taste sang consumers nagalain-lain, especially nga kadamo sang produkto man nga nagaabot diri sa ato, no? Imported products because of the mga free trade agreements naton, no? Sa aton mga neighboring countries, no? So kadamo na sang produkto from other countries. Kung paisa kita nga mga Filipinos man may tendency kita nga magbakal, no, sang imported. But amo na yung amon mantra sa DTI, to buy local, promote our local products. Correct. Because mga potential inigid nga products for export. When the foreigners appreciate sang aton produkto, especially ang made sang mga fibers nato, no, mga natural fibers nato, no, na namian giniya ang mga foreigners, no. Sometimes kita wala naton na-appreciate or basi wala lang naton nakita ang potential ya sina. But diri sa ANP makita naton nga kalidad ang mga produkto, comparable gid siya or competitive sa mga produkto sa iban nga lugar, no. So kanami man sini diri nga lugar nga shoppingan for your gift items, mga regalo, no. So amo gina-promote naton diri sa ANP kag kami mismo sa DTI, we are encouraging people to patronize our own. Amo lang man siguro nga makabulig kita sa aton isig kapareho, no, by patronizing our own local products, especially nga mga kalidad man ini sila nga produkto. Okay, sige. Ma'am Rachel, salamat kid mga before nilagay kita magtakop, no? Mga inilagay ko message, no? Mauna ko na kay Ma'am Arlene and then next kay Ma'am Marian and then last say mo Ma'am Rachel. Ma'am Arlene. Hello, Ma'am. Okay. Nakamute si Ma'am. Sige, wala na. Ma'am Arlene? Okay. Sige, no, ma-proceed na lang ko kay Ma'am Marian. Ma'am Mariana, message mo na lang no, especially sa ating mga local producers din, no, and together with some other members of the ANP. Ma'am Marian. Okay, message. First of all, I would like to request to ask everybody to love our own, no, to love our own products. As Miss Rachel said, we have to support each other. No? Correct. Sa imbes nga mabakal ka sang made in China, why don't you buy things that are made in the Philippines? Support our entrepreneurs. We're asking for support that we patronize our own products. And be proud of what we do, of what we create, and para nga mag-uswag ang aton nga mga producers. Correct. So, amo man lang na Guru Andrew ang ako na na message. Okay, sige. Thank you again, Ma'am Mariano. Ma'am Arlene. Support local Yes, ma'am. Correct. Support local and love local. Yes, ma'am. Okay, sige. That's actually the advocacy. Correct. Thank you. Yes, ma'am. Thank you. Ma'am Arlene? Ma'am? Sige. Like what Marianne said, ang Association of Negros Producers, you can be sure that it's 100% Negros made. So kung may bisita ka mo, kung may mga pangregalo ka mo, check our Negros showroom. I can assure you, you will be proud of the products there. And benchmark tabala sa iba na provinces when it comes to product design. Kanami gidya sa mga mga talented gid sa mga producers ta. Amo na actually ang edge sa ANP, edge sa mga producers ta kay sa aton. We are very innovative kag we are not afraid of innovating products. Yes, we are not afraid of designing. So check our check the Negros showroom. Dira sa kilid sa South Capitol Road kita. South Capitol Road. Check it out. Okay. Please. Sige. Ma'am Arlene, salamat kid, no? And lastly, Ma'am Rachel, before kita magatakop sa atong interview. Thank you. Sige, Mama. Thank you very much, Bombo Andrew. Yes, ma'am. For Welcome always, again. I think this is the second time that
I am here in Yes, your program Mm. promoting DTI services, Yes, ma'am. promoting entrepreneurship, no? So thank you very much for having us. Oh. Sa sunod pagid Bombo Andro, Yes, may isa ma'am. pa damo pakita Oo. inyong picture. Oh, actually, ma'am, kung program. nadumduman ko lang, do kaya apat mo na nibala mo. Ika-apat na. Oo, no. Yes. Aside sa mga aside sa mga news releases, no, mga price monitoring Yes, ma'am. naton that DTI Oo. is known for. Correct. Amon ini ang kanamion kay hindi lang sila nga regulatory ang Mm. ginakuha nyo sa amon nga balita Yes, about the prices of Mm. commodities, Correct. no, mga ang mga anong status ng Yes, ma'am. supply situation Mm. sa mga basic and prime commodities naton, but you give us the chance Mm. to promote our other major Yes, ma'am. mandates ng DTI, which is promoting entrepreneurship, no? Especially our local entrepreneurs, Correct. no? So thank you very much to Arlene and to Miss Mary Ann, who are the pillars of the Association of Negros Producers, no, of the Negros Showroom, for they really worked hard to sustain and to promote the products that we have there, no? So ang ako lang ya, same as kay Mary Ann, let's take pride sa aton local products. Ano na siling naton nga pride of our place, because kung makabakal, magkanto ka sa Negros, ano bala ang manami sa Negros? Yes. Ano bala ang Okay, ma'am. produkto which you can say nga dalon mo sa iban nga lugar, you will remember Negros, no? So amo na ang concept sang aton one town, one product, no? Nga may identity kita, lain ang aton nga produkto sang sa iban, kag makilala kita paagi sa produkto nga ginabaligya naton dira. So again, thank you very much, Bombo Andro, for Yes, ma'am. this opportunity to explain and to express our program, Yes, ma'am. express our thanks to all of you who are promoting our locally made products, and to all the entrepreneurs there, let's persevere despite this pandemic. We know nga may ara. Okay. Sige, no? Nautod sila, no? No, naubos na guro. Sige. Sige, no? By the way, salamat, Gid, no? Sa kay Ma'am Mary Ann, kay Ma'am Arlene, and Ma'am Rachel Nufable, no? Ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry. I think kabang po, Anthony, dito na lang kita kutob, no? Sige. So, salamat, Gid, no? Once again, sa inyo man nga mga advocacies. Sige, Bombo Anthony, no? Mapos kita for a while kay may last kitang bisita, no? Sa ato ni nga nagapatay nga programa Good Morning Philippines. Mga kabombo, standby ka mo dira. Pero maghatagaw na sa planet ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan.
nga kami magpili sang husto nga lider nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Time check, 30 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 sang aga mga kabombo. Welcome back diri sa ito nagapatay nga programa ang Good Morning Philippines. This time, kaupo ninyo. Bombo, Glory Fidel Shario. Kag Bombo Franz, Andrew Borgo. So Bombo Faith this time, no, padulungan nato na aton nga bisita. No, nanungod ni Bombo Faith sa pagpanagtagyaman sang mga tents pala, no? Ato ni karon ni baluon ang istorya sa likod sini, no? Kung paano ni kag kung sino ni ang mga upodya, no? Kagang nagbulig man together para matigay ng ining mga project ni actually si Sir Arnel Dumalaog ni Bombo Faith nung aton mga makopod kag pilaya pagit ka mga kaupdanan man, no? Kilala akong tani sila, no? Actually, he's from Cebu, but Bacoleño na siya. Ato subong sa Cebu, Bombo Faith, nagkatrabaho. Kag aran siya sa piyang kaninya, no? Kag ato man siya subong makaupod subong nga aga. Sir Arnel, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and Bombo Faith. And ako kay Arnel Dumalaog, kagang akon nga crew nga si Cristino Bugo ang akon nga kaupod sa pagpanghatag sang TED. Okay. Kaga mo nga isa ka ayun sabi sa butuan na si Megan. Yes, sir. Okay, sige, no. So, Sir Arnel, no, pwede mo ni ma-share sa amo, no? Before kita mag-start, no, sa pag-share mo din sa story behind scene, Sir Arnel, basi may gusto ko nga pasalamatan, no? Ako na pagkatamyabon man. Sir Arnel. Nang thank you, Gid, sa tanan nga nagbulig kag nag-support sa amon nga program diri nga Tent for Homeless. Kag thank you, Gid, sa akon nga mga friends sa tanan nga nag-donate lately sa ilang nga mga donation nga tents. Okay. Kag sir pwede kag sa amon nga boss Yes, si Sir Delman Alagaw, kag si Ma'am Ayan Alagaw, Ma'am Pring Alagaw, kag sa tanan nga kaupod namon sa obra. Okay. Thank you sa ilang nga support kag sa akon nga pamilya. Okay, well, that's nice, no? Sige, Sir Arnel, no? Sir, let's proceed, no? Paano ni Sir, no? For how many years ka na, by the way, dira sa Cebu nga? Sa Cebu ka nag-work? Ano, sir? Pila ka na da ka tuig sa Cebu subong, no? Kag nga adira ka nagtrabaho, Sir? Sir, almost 4 years na ako sa Cebu. 4 years na. Bali, wala ako nag-apply sa Bacolod work before. Okay. Tapos, 3 months, ginasaylo ko sa Cebu kay nag-open kami, di bago nga branch ng Rib Shack. Okay. Tapos, ang dreaman ko, pag sales ako, dreaman ko na-promote sa Cebu ng manager, nagtuloy-tuloy na siya. Tapos, nag-start kami panghatag sa may seaside, sa nasa sa seaside, kaya mga bata. Nag-start kami sir sa feeding program, balik panghatag kami mga food every time nga kami sa duty. Sa permis, sir, kaya syempre, ang ginakuha ko sa nga budget isang ako yung sweldo. Palidra ko siya ginakuha. That's why nga, hindi permi among panghatag. I see. So, Sir Arnel, no? Taga din kayo sa Bacolod, sir? Din ka Gedalin? Bali sa Sumag ko, sir. Taga bago. Sumag. Maaw, pero araw ko bago, guys. Kay Tita Dapa. Okay. So, Sir Arnel, no? We know naman nga affiliated ka sa nasiling nibing may commercial value man, no? So, Sir Arnel, sumonti, ano ni ang inyong plans, no? Actually, ano ka muna ang personal nyo lang gining pagpanagtag nyo sa mga, mga tents, Sir Arnel? Yes, sir. Personal siya na mo. So, yung ginapanghatag sa mga tipo. Grabe, no? Pero, sir, amuning inyo, bigyan na pinsaran nga maghatag din sa pila ni ka mga tents, no? Kag, sino ni nagpa-inspire man si mo, Sir Arnel? Sa totoo lang, sir, syempre, sir, nang halin mo sa pigado nga pamilya, programa ko sa campus, sa college ko, tapos sa eskwela, nang nagyang ko masayang kapigaduhon nga pangabuhi sila sa aton. Yes, sir. Tapos every time nga manghatag kami tent sa Cebu, damo kami sa gakita nga pamilya kag mga bata nga ara sa Kilidalan, higda ng what if
pala sir kung mag-ulan paano sila Yeah. nang diin sila tulog. Oo. That's why sir magatagamit ng mga food package, mga gabakaw sa mga bata. Oo. So naisipan ko nga, what if na lang tent na lang sir yung ihatag namon. Oo. Kaya kung tent ihatag namon sir, may makatulog sa sang tarog, hindi pa Correct. sila malamok. Oo. Mas ano pa sila hindi mabudlayan hindi sila mabudlayan kung gabi sir yung Ganiman. matulog. Correct. Okay. So Sir Arnel ng gabi no tumalagsaon ka man lang ginito makakita mo faith mo, Yes. especially sa amuning plani kung project man bini Sir Arnel personal yan niya, no? It doesn't mean nga may nagabulig sa iya dira, no? So sa iya lang giniya. So Sir Arnel, ano pagid ang mga kung ikumparar mo mas damo gid ang homeless dira sa Cebu, sir? Base sa imo nga mga naobserbahan dira kaysa diri sa Bacolod? Bacolod sir. Oo. Tamo sa Cebu sir Okay. sang homeless pero dira sa Bacolod. Oo. Kay mas dako hindi sir ang Cebu. Okay. Bisan sa diing hindi man sa hindi bisan sa diing kading nga corner sa Cebu Correct. sir makakita agad. Especially pag gabi. Oo, sir. Damo-damo gabi kay syempre gabi lamang sila makapesto kung sira na ang establishment nga ilagi pwestuhan. Okay. I see. But sir, muna ang reason gid nga doon nag-trigger man sa imo dra no nga makapangita sa makapinsar sa pila ni ka mga initiative nga handa magbulig sa mga homeless dira. Oo, sir. Okay. Sir, may question si Bombo Faith, no? Hello, Sir Arnel. Hello, ma'am. Okay. Sir, bali, ang nagpanghatag ka sang tent sa mga homeless, may ara ka luwas sa imo nga personal, may ara ka nga gintap nga or nagtap ka sa local government units or bisan sa barangay na lang kung sa diin sila makita ang mga homeless nga ni, or may ara ka gintap nga non-government organizations para makabulig sa imo. Oh. Bali, ang amon ni siya ma'am, kami ni mismo kapagita sa location na kundi ang mas damo di homeless sa Cebu. Okay. For example, di makadtuan naman na amon nga area, for example, ang Colon, Yes. ng Plaza sa ang Galeria. Bali, kakakita lang siya namon, mga mas damo da nga amon ng area. That's why, mabalikan na siya namon after sildo. Kaya mo namon ng tent. Oo. Mabalik kami na, kung hindi namon matagaan tanan, ma-order kami bago para para fair sa tanan nga matagaan gid. Bali amo lagi siya ma'am personal kami lagi Grabe mismo na. nga pangita ko camping manghatag. Okay. So Sir Arnel, may pila na ka tents dira ang na-provide nyo? Ano ni sa dingin ka ni sir specific area? Ano ni? Sa Cebu City gini no? Sa Cebu City gid. May pila man ka barangay sir ang inyo nga napalapitan? Wala man kami wala kami kabalo sa barangay kay dili naman kami sa Cebu City gid sa tatlo pa lang ka area mo na tagaan. Okay. Nang Mabuto. Bali kag isa sa Galeria, ang isa sa Plaza Independencia sa may Cebuman. Okay. Oo. So Sir Arnel, sa imo nga pagbagtanaw man dito may pila naman kamo nga na kabilog nga tents nga na-provide nyo, sir? Subong sir nga mo guro na provide mga 30 almost 30 tents sa sir nga mo nga na provide. Wow. While abo sa mga gatas, diapers, mga grabe ba? mga food. Oo. Provide sa mga bata. Subong mayara kami coming sir nga mga tents, mga 10 kabilog nga ginorder na ako sa Shopee. Wow. Grabe no. So, grabe, doka ano lang gid sir no, doka hindi kini naton daan nga kada isa sa aton dito to balagsahon lang gid man ito bing mga kabati kita nga mo ni, no, from your personal no sa imo gini nga bulsahalin. No, so Sir Arnel, dumi kabudlayan man ano man sa una no. Subuti abo pa ni daan ang sitwasyon naton. But Sir Arnel, sa imo may mga challenges ka man din nga natubang, especially sa amo ni mga projects mo nga gusto mo man ipatuman kag makatag ka man na kalipay sa isig kapareho mo Sir Arnel. Bali budlay siya sir kasi syempre conflict siya sa amon nga schedule. Kami everyday. Tapos gapanghatag kami sir during break times namon. Tapos kung hindi naman mahatag break times, mahatag kami mga closing time nga mag-out na kami. Ako picture kami nga gabi, kay gabi na kami sa galipot para lang manghatag. Kay mas damo pag ikong gabi ka tululog sa gilid ng dalan. Tapos kapit mahatag tents. Kay sir, nang dako ko siya nga bulig. Tapos kung if ever nga magsaylo sa isang location, pwede na sa madimantol. Correct. Kag mapatid Mabit-bit lang nila yan, no?
makere nila kung din nila gusto magbalhin, Sir Arnel. Oo. Okay. But Sir Arnel, ti subong way labot sa tents, may mga food packs pagid ka mo nga panghatag man, no? Oo, sir. Okay. But oo. Sir? Gatas bata. Hay, gabi no? Gatas kag diaper bomb of faith. Sige. Sir Arnel, saan onyo nigin umpisahan sang pagpanghatag sang tents sang time na nga ara ka na gid sa Cebu, mga first year mo abe, amo na ang first mo gid nga ginhatagan or mga lately ka lang gid nagpanghatag sang tent, sir? Nag-start yung panghatag 2020, pagbalik na mo duty din sa after pandemic, ma'am. Okay. August August 7 kami nag-open bike sa SM. Tapos kami mga end of 2020 hasta karon. Okay. So, kamusta man sila, sir, after sang Bagyong Odette? Kay we remembered ang Cebu is isa man sa badly hit sang Bagyong Odette, sir. Kamusta sila? So far, okay man sila, ma'am. Kay wala man gid nga na damage sa ila. Ang ila lang gid ang is ila mga gamay kinakalabasa. Syempre, wala man sila masilungan. Ang amon time gusto man namon mga tents, ma'am. Kaso lang ang amon nga delivery sa amon nga time is na-cancel tanan. Nagapon amon delivery sa January na, di ba? January siya nagapon. Start naman kami panghatag sa January sa Subong. Okay. So may ginapala lauman pag kamusta yung mga pulo ka mga tents nung mag-aabot, no? Sir, maabot siya next. Next week maabot. Okay. So Sir Arnel, sa imo ni nga mga plans, no? Sa imo man ning advocacy nga mag-provide gid sang mga tents kaangay, no? Sini, no? So, Sir Arnel, kamusta ang mga reaksyon sa mga tao nga natagan mo dira, no? Ano ang rason gid, no? Nga mas ginpili pa binila nga mag-istar sa igad sa dalan? Sir Arnel. Nagdamo kami rason nga nakuha, sir, kay syempre from time to time nga manghatag kami damo ko sila. Tanan nga tao nga ara sa kilid ng dalan, hindi na sila sir ng mga wala sila obra, sila muna. May mga obra sila, sir, kaso lang nabilong na sila, sir, sa ang iban sa mga na-demolish nga wala sa natagaan relocation site. Tanan, sir, ha, pero most of them, sir, Kalamanan. na demolish sila nga wala sila natagaan relocation site diri sa Cebu. Amo na ilang mga rason. Ang iban, ang ilagi dyan rason, lagyo ang ilang lugar, hindi sila makapuli, wala sila pamasahe. Okay. Kaya mo na panyadamo kaya galit sila homeless kaya hindi man nagalitanan ng mga palaboy lang. Ang ibang galit sir is wala man kwarta. Ibang pang demolish. Okay. Bobo Faith. So, okay. So, sir, pero ang mga ining mga naka-benefit sang inyong tents, but silingon, sir, hindi ni sila tanan dira nga naga sa Cebu City, ang iban sa Cebu provinces pa naghalalin. Oo, ma'am. Nga nagatrabaho lang dira pero wala sang stayan. Oo. Ang ibang gabi ga tubig, ibang ga car wash, ga pangbulkit, okay. Sige, okay. So grabe, sir, no? Ate, kamusta ang ilang mga reaksyon, no? Ang mga stories man rin nila nga gina-share sa inyo every time nga makatubang ka mo to sa ila, hatag ka mo to bisila, sir? Sir Arnel? Ang namin sa feeling, sir, kaya ang ila reaction, sir, as in, hindi gid sa mabayluan kay every time mga mga bata nga ang ilagi sa first nga ginahambal is ang tent para sa toa ay ang tent nga para sa aton sa ila, sir, balay na, sir, baligang basa. Hey, may balay na kami nga bago, hindi na kami malamukan, hindi na kami magkuhan. Sir, do ka happy sa feeling, sir, nga kahit paano may mga tao kami na napakadlaw, may tao kami nga tagaan bala, sir, sang chance nga makatulog sa tarong nga tululugan. Okay. So bisan pa paano bala, no? Sir Arnel, sir? Okay, sir? Yes. Okay. So bisan pa paano bala, no? Bisan sa amo lang gini nga paagi, no? Tuod, no, di tagin man deny nga very limited lang gid ang inyong nga resources, no? Ang inyo trabi nga mga basiling na tubi ang finances nyo da para makabakal pag ikamos duga nga mga tents nga i-provide nyo dira, no? So but Sir Arnel, sino ning imo pag mga kaupod
sa sining nga plan o kung sa imo ni nga project sir? Mga upo, sir, mga crew man na nakon, kag senior, mga assistant na kon, sir ba? Oo. Pinabuligan ko katag, tiyan mo na nga, ako lang ga shoulder sa amon nga expense, mag-travel kami, ang amon nga merienda. Meriendahan ko lang sa practice, makabawi ko at sa ilang nga bala nga kakapoy lang sa pagbulig sa akon. Pero grabe, no? Oo. Grabe, sir. Kaya nga, sir, siyempre, kung isipon natin mo, no? Wala kang dyan nag-expect in any return, no? Sa iba, no? So, ang imo lang idea is, ang imo ya personal nga lang nga tuyo, kag personal mo man bingas masiling nato nga finances, no? Nga gina-release mo. But, Sir Arnel, para sa imo, ano ginadiri ang bahin mo, no? Ang gatatakid sa imo nga paminsaron kag sa imo nga balatyagon man, Sir Arnel? Ang nagtatak sa akon, sir, is kung ang akon goal sa buong sir, kag ang nagtatak sa akon, kung paano ko pagid mabuligan ang iban nga wala ko pagid balas nga tagaan. Kag ang sir, ablang may goal ko, sir, nga wala ko pa siya, sir, na wala ko pa siya na tapo na human. That's why nga sige pa dyan po naman panghatag kag gusto binamo sir matagaan ang tanan. Hindi man tanan, pero at least most of them nga matawhay ang ilang nga pagtulog kag ang ilang nga pag-stay diri sa Cebu. Tagilidalan lang. Okay. Pero Sir Arnel, no, sa mga pagpanagtag mo to sa mga since 2020, nabalikan nyo man sila, na-check nyo man kung kamusta ang ilang sitwasyon. Aralan sila gyapon sa lugar kung sila nyo to nahatag? Depende, sir, kaya sa silos. Gabalin lugar sila? Napahalin mas sang sang mga establishment nga ilagi na stihan akong gabi. Ay, okay. Pero ara pa dyan po ng mga tents kay diri sa among isa mabulo. Every time mag-out kami kung gabi, ang mga tent ginagamit pa nila. Ay, wow. Oo. Ginaanagid nila, no? Gina-appreciate nila gyapon, sir. Yes. Oo, okay, sige. So, Sir Arnel, no, tisubong sa inyo ning, ano pag inyo, pag dugang, pag mga plano man, sir, no, para bulig pag dugang, pag mo bulig, pag sa mga nagakinanglan man na, Sir Arnel? Bali ang amon, sir, nga, ang first ginaman kinahanglan is tent. Ang mga pagkaon sang ilang mga pagkaon, ang priority na mo, sir, is mga diapers kagata, sir. Kay wala gid sir, wala gid gat ng makaon ng mga bata, sir, nga mga months old pa lang. Okay. Amo ginamon para bung nga matagaan sila mga gatas or every twice a month naman makahatag kami kahit paano hindi sa mabudayan pangita sa ilang pangadlaw. Oo. Gani, sige. Oo. Sir Arnel, no, ano mo na lang gid be? Message mo na lang gid sa tanan, no? Pwede kagid maka-promote man sa imo ning project. Sir Arnel, we know kay Doka, bakit ang gid naton mo, no? Ang inyo ning ang outcome bala mo fates ang ilang ning plans, no? Kay ito may mga result gid Yes. No? Kagara mismo sa mga laragway man nga gin-share man sa aton ni Sir Arnel, no, nga gin-share man di sa aton kag ginapakita man naton sa aton ning social media, sa especially sa aton nga page, no. Sir Arnel, tagaan-ta ka sa tiyempo man, no, nga makatag sa imo nga mensahe kag mismo i-promote mo man ang imo ning project, Sir Arnel. Nang sa tanan nga gusto magbulig sa amon nga program diri sa Cebu, nang please nang i-contact niyo lang kami kung gusto niyo mag-donate sa mga test, sa mga gatas or diapers, tapos gina siya nga bulig para sa mga tao nga ara sa kilis ng dalan. Hope nga hindi po ang amon nga mabuligan at nang tani makalabot pagi kami sa ibang nga lugar kay syempre hindi naman ang Cebu ang damo sang homeless. I know nga damo gid homeless diri sa aton nga pungsod. Amo na amo sir nga sa gusto magbulig sa tanan nga maghatag sang cash donations man or mga tents na gid siya, pwede nyo sa mapadeliver diri sa amo sa SM Bako ay sa SM Abolo sa Rib Shack, SM Abolo. I-care off nyo sa akong nga pangalan. Kag sa tanan nga nagbulig, sa tanan nga nag-donate karon, thank you gid sa inyo nga mga bulig. Gamay lang sa tuod nga bagay pero dako na ang abulig para sa ila. Okay. Sige, Sir Arnel, no? Basi may gusto ko matitamyawon nga family mo dre sa Bacolod before kita mag-answer, Arnel. Nang shout out kay sa akong nga
ginastingan sa sumag sa ni Tita Dapa, dira ko stay sa ila ever since nga nag-work sa Bacolod, sa akong family, sa akong nga mother nga si Emily Galvez dira sa Central Maaw, kag sa tanan nga mga pumulo sa Central Maaw, nang thank you sa inyo nga support, kag sa akong nga mga especially sir sa akong nga boss diri sa Rib Shack kasi Ma'am Ayan, Ma'am Kring, kag si Sir Delman sa pag-support. Kag sa tanan ko nga mga co-workers dira sa Bacolod, sa Cebu, Iloilo, kag sa diin pa nga branch nga nag-support sa amon nga program diri sa Cebu. Madamo gid nga salamat kag isa pa sa Bombo Radyo. Yes, sir. Sa paghatag sini nga opportunity nga maka-share kami sa amon nga advocacy para sa tanan, kag especially kay God nga naghatag sa amon kakusog kabakod nga kung sa diin mahatag namon kag ma-share namon ang amon nga mga blessings nga ginahatag sa amon sa ibang nga tawo. Okay, sige. With this, Sir Arnel, salamat gid, no? God bless you, sir, kag padayon dira. Stay safe. Thank you kayo, sir. Okay, sige. So there you have it, Bombo Faith, no? So grabe. Saludar kita na sa mo nga masay sa mga tao bala, no? Kay tumalagsahol na sila Bombo Faith. Mayara sila nga gold heart, Bombo Andrew. Na balang kalipayan mo na nga makahatag ka, bisan gamay lang gidya Bombo Andrew nga bulig sa aton nga isig kapareho. Like, hindi na ni do kung baga to malagsahon nang gidya kay ti syempre may pandemic subong kag ka selfless sa iya Bombo Andrew, no. Garabi kay kung padalman mo lang gid bala, no, ano bi ang sa iban may mamangkot kini nga duay makamuda bi kuhaon bi, no, wala ka may benefit. May mga ginablaman siling nato bi nga mga close-minded individuals, no, nga may reaction ginabi nga anong mapulot nyo da, no, makasiling sila nga gasto lang na, no, imbes nga gastohon nyo sa inyo kaugalingon ihatag nyo pa si iban, do mo na imbes nga timo nyo na share nyo pa si iban. But Bombo Faith, it's concern pa bala very rare na yan, very rare, mga sa isang tao. Kag hindi nila ma-appreciate Bombo Andrew kung nakabulig ka, bisan tuod gamay na Bombo Andrew, ang ginbulig mo na Bombo Andrew, dako na nga changes ang mahimo niya sa life sang ginbuligan mo Bombo Andrew. Yes, amo gid, insakto gid, especially maka-open ginabala sa especially makita na sa mga young minds bala, sa mga kabataan lang ilang ginobra, no, so do maka-trigger na sang inspiration man para sa ila, no. Makapinsara sila nga ay hindi ko di gusto nga maamulan ko ni, no, hasta magtigulang ko diri lang gid ko, no, kinanglan ko gid tapuson ni eskwela ko kay nga makabulig ba ko sa parehas sa akon sa una, no, so muna bala big impact, no, binaton okay lang do wala lang, no, but in some other nga mga tawo, no, sa mga individuals sabi nga nakabaton sa bulig from them, no, so dako na inang impact. Gina sila Bombo Faith sa mga kabataan bala subong ni kung igaan mo sila bisang isang goodness bala, no, ma-bear na sila nga pinsar nga ubrahon ko man sa mga nagakinanglan, no, kay sa una dira mo ko nagalin, no, hindi ko gustong magamulan ko ni kinanglan ko gid mag-strive man may eskwela ko todo makakuha ko sa maayo nga trabaho kag makabulig man sa nagakinanglan kaangay sa akon sa una. Makaput inspiration ng Andrew sa heart sang bata mo nga hindi sila dapat mangin selfish, mangin selfless sila. Kay may nangin role model sila mo nga ginsundan sila nga naghimo sa among ina nga tikang Bombo Andrew. So ang kalipay bala Bombo Andrew kung makahimo ka sang kindness sa isig kapareho mo Bombo Andrew kanami gid bala Bombo Andrew, no, sa aton nga Balatyagon, even nga like for example may may naga-struggle nga tao tapos kinandan nang gid sang kaistorya bisan time mo lang gid Bombo Andrew nami Balatyagon nga na-appreciate niya nga ay ginpamatian niya ko. Bisan hindi ka mag-utter, bisan single word, Bombo Andrew, kay hindi tanan nga may ginaagyan sa kabuhi, kag nagapangayo sang makapamati sa ila. Kinandan sang advices. Bisan dira na lang gid Bombo Andrew, sa simple nga mo nang kakabutang Bombo Andrew, dako na mabulig sa aton nga isig kapareho Bombo Andrew. Yes, no, kag dako gid ang impact sa community mo, no. So paagi mo sa mga tikang nga ginbuhat nila ni Sir Arnel. So may ginahulat pag ito sa maabot pag nga mga tents man kay may mga target pag siya nga mga beneficiaryo man no sa nga tents yan kag mga diapers kag gatas to gani Bombo Faith na mention niya, no.
Kaya may mga months old pa lang ang mga babies Ahay. na nagatulog mismo, no? So, napinsaran man ni Sir Arnel nga, mabuligid siya sa mga nagakinanglan. Yes, oo. Kagamo na bala Bombo Andrew ang hambal nila nga bisan ikaw mismo ginakulang pero may kumbaga may chance ka pa nga makabulig. Mabulig. Correct. Mahatag ka kay syempre wala ka kabalo nga kung diin man na ano ang mangin kumbaga ano may bunga sa imong pagbulig sa iya sa ulihi Bombo Andrew. Yes, correct no. Tika saludargi kita no sa mga tao. Salute. Bombo Faith no. Sige, time check. Segment tayo 6 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 11 sang aga. Mga kabombo, no, standby ka mo dira may pagkikita, no, may mga dugang pagkikita nga mga talakayan. Pero antes sina maghatag ko sa planet ng mga importante nga mga pahibalo. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka
Kabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na